kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay. Hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabudong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 8 minuto sa nakaligad sa tagdag alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay South to Pizza 12 sa bulan sang Abril 2022. Martes Santo na kita karon banwa kag sa liwat maulanon sa gyapon ang panahon kag kita ang magapangalagan sa inyo tubtob sa tagna nga 1:30 sa hapon. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones. Kag kita ang magadulong karon sa pila ka mga reports, mga dalag ko nga mga insidente nga nagaluntad sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Inamay kang tanan sa gyapon mga kabayan sa padayon nga pagbubo sa madamol nga ulan. Chikero natong karon dugay ang pila ka mga area nga posible gin duaw sa baha. Kag of course pila man ka mga police reports nga ato igadulong sa inyo sa sining pagpangalagan naton sa palatuntunan Bumbuanay Souto Pizza 12 no ikaduhang Martes sa bulan sa Abril. Semana Santa subong no Martes Santo. That's why kita talaga pamalpag sa nga bus drum kay tuod nga Holy Week. Mabalik naman kita palpag sa aton nga bus drum pag sa sunod nga semana no pagkatapos na sang Holy Week. Amula ning Semana Santa nga maulanon subong no ang panahon. Sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, wala gid makasalbar ang kainiton sang ulo sang sining na involvado sa shooting incident sa Banwa sang Hinubaan. Wala gid mapunggan sa sining
pagbugnaw sa nga panahon, no? Kay may isa ka shooting incident nga nagaluntad mga kabyanan, 3 gid ang nagkakalamatay dito sa Banwa sang Hinubaan, no? Sa initial nga report kagina, dito ni natabo ang nasamit nga insidente sa sulod sang compound sa isa ka eskwelahan, no? Ang suspitsado isa ka principal kag ang biktima mag-asawa nga mga manunudlo man. Ang principal matapos ginlutang niya ining duha ka mga manunudlo ang mag-asawa, ginlutang niya man ang iyang kaugalingon ining suno sa initial information nga to na baton. Magakuha kita karon dugay-dugay sang update sini upod sa kay Bumbo Carla May defensor. Samtang sa pilapig ka mga nagapanguna nga mga balita lokal, duga nga mga LGUs nagdeklarar sang pagkanselar sang ilang nga klase sa mga limited face-to-face classes. Kag ang mga manunudlo wala naging pa-report sa eskwelahan bangod sang pagsaka sang tubig sa pila ka mga area. Kag Bureau of Fire Protection nagapaandaman sa publiko angot sa posibleng pagluntas sang sunog apisar pa nga nagabubo karon ang madamol nga ulan. Kag subong man may uplan paghalasa nga ginapatigayon man ang Bureau of Fire Protection pagbantay sa pagsaka sa mga tubig sa pila ka mga kasubaan. Samtang sa Piangabayan, 74 ka mga pamilya ang yara karon sa evacuation center diri sa siyudad sa Bacolod bangod man sang baha. Sa balita nasyonal, Comelec nagapayag nga isa ka fake news ang mga nagagwa nga may yara sang pre-shaded nga mga baluta sa Singapore. Kag sa balita international, bag-o nga general sang Russian nga amo ang magapamuno sang Ukraine war, kilala bilang Butcher of Syria. Ang una ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa Martes edisyon sa palatuntunan, Bumbo Hanay sa Udto. No, sa dili madugay, magakuha na kita sang update mga kabiyanan sa lakat sang panahon upod sa Provincial Disaster Management Program na Division. No, kag magkuha kita tani sang update sa bahin naman niya sa Philippine Coast Guard sa ila pagbantay sa kadagatan. Kag sa ila nga mga panawagan sa mga katawhan nila binagid sa mga ang panangabuhian ara sa kadagatan o galing kay daw hindi naton na basta-basta malabot ang ila subong commander sa Philippine Coast Guard daw amo ning budlay kun may commander ka bala nga ibutang medyo may pagkabuki daw nga daw hindi mo basta-basta ma-interview. Do kadamo naman sa mga commander sa Coast Guard nga na-assign diri sa Bacolod, diri sa Negros nga accessible man anytime. Kag daw sila paganiya ang excited nga maghatag sang informasyon kag magpanawagan sa mga pumuluyo no mag-remind magpanumdom sa tagsa nga may mga paglain sa panahon nga nagaluntad mga kabyanan no kag sa subong niya ang commander sa Philippine Coast Guard no si Coast Guard Commander Mercurio ay kung anong yang apelido do pare-parehuman ang karakteristik sa Mercury bla nga ang Mercury daw ang ginahimo na namon sa una sang bata pa kami ginasulod sa batad no ginatago na namon sa batad ang Mercury kaya bugoy no do maamugid do panago do hindi mo basta ginagaling tiksan ko si Coast Guard Commander Mercurio no nga kung pwede ka tawag pero until now ko until now ay pa-reply no ginatanaw ko sa cellphone daw ay gi-reply sa subongo nga kun na pwede ko makatawag okay kung pwede ko makatawag sa iya pero ay gid sang reply no sa kay Coast Guard Commander Mercurio ambot din siya subong sa amuning nga sitwasyon sa panahon daw hindi mo makita ang Coast Guard Commander naton diri sa siyudad sa Bacolod do kay probinsya sa Negros Occidental 9 minutos o kon 14 minutos sa kaligid sa tagnang alas 11 samtang sa pinapagig ka mga balita mga kabyanan ari ang ginahulat sang mga nagkakwa sang bar examination no may mga panibago naman nga lawyers bangod nga may ara na sang ginapagwa ginrelease nga resulta ang Supreme Court mga kabyanan sa sini mga nakapasar sa bar examination no kag sa mga nakapasar advance congratulations sa mga bag-ong lawyers, mga kabyanan, kag sa wala makapasar, better luck next time. Mayroon pa man next time. Daw mga sobra 70% ang nakapasar, daw mga around na pila to, mga 72%. Kuha naton ang, unahon naton aning report, nga pag-release na karon sang resulta, sang
nakapasar sa nga bar examination, no? Nga ginapatigayon recently, okay, gin-release na karon sa nga Supreme Court, no? Ang mga ngalan kag kung pila ka porsyento ang nakapasar. Sa piya kalinya, Bumbo Erlin Bayunita, please come in. Bamudan na gina-welcome sa nga Korte Suprema ang bago ng mga abogado diri sa Kongsa Pilipinas. Kadungan sang pagpagwa ng subong gida mga aga sang resulta sang 2020-2021 Philippine Bar Examinations. Na-postpone ini siya bamudan because of the COVID-19 pandemic. So 2 years gid siya nga na-postpone. That is why ini ang ginatawag gyapon nga 2020-2021 Philippine Bar Examinations. For the first time bamudan in history, amo ning pinakamataas nga kadamo, amo ning pinakamadamo nga numero sang mga bar takers nga nakapasar kay kapugusan nga 8,241 ang nakapasar, and equivalent sa 72.28% sang kabukusan nga mga law graduates nga nagadangat sa 11,402 nga nagkuha sang bar examination halin Pebrero 4 hasta Pebrero 6 sa Bambodan. In fact, ginpatigayon ang bar examination isa man sa mga venue dira sa University of St. Lasal. Out of 8,241 nga nakapasar sa bar exam, 761 ang mga exemplary passers. 761 exemplary passers, but kilingon, ang ilan nga rating 85 to 90%. Taas, no? Sa Bambodan, 85 to 90% ang ilang rating diri sa bar exam. 14 bar takers ang nagkakuha sang recognition for excellent performance kag nakuha ni nila higher than 90%. Higher than 90%. Suno kay 2020-2021 bar exams chairperson Justice Marvic Leonen. Kasi siyempre, as the most difficult board exam bala mamudan sa aton sa nga pungsod. Ang ini nga resulta ginabantayan gid sang manghimanta. Siyempre panikaw pag nagkuha bala do hindi ko no ginabatyag mo, no? Samtang nga nagahulat sang resulta. Or hindi pareho sa previous to nga mga batch mamudan, wala niya bisang traditional announcement sang top 10 pastors sa bonge. Sa baylo, ang Korte Suprema nag-recognize sila sa mga bar examinees with exemplary performance or those who got an average grade of 85% or higher. But sa lingon, why kita sang nalauman, for example, subong, top-notcher from nga school, number 2, number 3, and sana sa number 10 na bamudan. So, ang ginhimo diri sang Korte Suprema, ginpangalanan na lang nila. Amo nga mga takers, they have exemplary performance, but kilingon, ang ila rating 85 to 90%. Pag kung higher ka naman sa 90%, you have excellent performance ang ginahatag nga recognition sa ila. So far amo ning pinakamadasig nga pagwa bala sang resulta sang bar exam. Kay iway gani nagdangat 2 ka bulan halin sang natapos ang bar exam sang February 6 Bambodan, nakagwa na dayon ang resulta. So, ang mga law school, ginrank man sila base sa duhaman ka mga level. Ang percentage ng passer and based on the number of examinees with exemplary performances. Pag first time nga ang Korte Suprema naghatag sang handwritten examination in one testing center to a digitalized format. Kay panugutan ni sila nga magamit ng laptop bala bamudan nagligad pagkuan nila sang bar exam. For example, ang mga taga Negros dira sa University of St. Lasal sila nagkuha sa 31 ka mga testing sites across the country. Kahit isang una ya 4 ginaya ka Domingo bamudan mo ang bar exam, pero ginhatag na lang ni subong 2 ka adlaw. And may antad lang isabi kadlaw because of the COVID-19 restrictions. Pag amo ni ang resulta sa liwat 8,241 halin sa 11,402 ka mga law graduates nga nagkuha sang bar exam February 4 and February 6
nga nakapasar diri sa bar examination sa Bombodan. Ginamonitor na to ng mga taga Bacolod and Negros Occidental nga nakapasar bala diri sa may examination, and subong tinag-congratulate na kita para sa mga medyo kulong-kulabos. Better luck next time, Bombodan. Kasi masumpa ni sila Mayo 2, May 2, 2022 as new lawyers sang pungsod Pilipinas. Amo ni nami kung medyo damo man ka nakapasar Bombodan, kasi doon ako lang kita sa mga abogado mo. Diri sa may pungsod Pilipinas. So 72.28% sa mga bar examinations o bar takers ang nakapasar. Ang mga ngalan sa mga nakapasar, ara naman subong available na? Bago lang kita, bigin kay nag-live ning Korte Suprema, Bombodan, we are waiting sang pangalan gid bala. Kay amo ni gani, why nila bigin nagpagwa ang, for example, top notcher si amo ni. So digin grupo-grupo na lang bala nila amo ni nga mga bar takers may rating 85 to 90%. And then amo ni 90 to yung pinakamataas nila adra Bombodan. But lato-lato na tan si dugay-dugay, may mga pangalan na diri nga igalawag ang Korte Suprema or igapagwa nila bilang bag-o na nga mga lawyers diri sa Pilipinas. Sige, lato-lato na to, no? Kung ma-release na ang mga individual names o kung names sa mga individuals nga nagakuha sa bar exam kag ang pati ang corresponding schools kay malukit lang nato taga diri kung ang eskwelahan na isa dira UNOR Lasal kay daw duha man lang di sa aton ang law school kag may pag-iniban nga way man din nag-eskwela nga taga diri may balaan ta man nagyapon, no? Kag sa pila ka mga gusto maglantaw sa ilang ngalan na pwede man magkapadala sa ilang mga names diri sa Bombo Radio. Correct, Bombodan. Subong medyo masubog-subog gining nadangatan sang Leyte because ang landslide nga karamo sa mga nagkalamatay. But this good news, Bombodan, na Western Leyte College sa Ormoc, Leyte, 100% sa mga examinees nila. Pulo nila ka mga bar takers tanan gid nakapasar Bombodan. Oo. At medyo pambawi-bawi 100% gid ang pasado kay pulo man lang nagkuha exam. Oo. Pulo sila nga nagkuha, pulo man sila nga nakapasar Bombodan. So we check natin dugay-dugay ang mga graduates from University of St. Lasal and UNOR kung pila dira ang mga nakapasar sa ila Bombodan. Sa liwat, congratulations sa mga Philippines sa new lawyers. Kini si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Okay, salamat gid Bombo Erlin Bayonita. 23 minutos ang nakaligad sa tagna nga sa 11. Ang mga ngalan, no, i-release dugay-dugay. Pero amo na to, no, nga may mga madamo ang nakapasar sa Sinigin Patigayon nga bar examination recently, no, ginapatigayon. Sa mga nagkuha siya, hindi isa lang niya ka examination center ang ginhiwatan sila, no, kay Adriman sa Bacolod, patigayon man ang sa mga taga Bacolod nga magkuha man sa bar exam. Okay, pabalik sa aton nga pangalagad, may mga nagapamangkot diri Bombo Steph, no, kung just asking may ara ba biyahe ang fast craft from Iloilo to Bacolod. Okay, may ano ang pinaka-latest subong? No, magkuha lang kita kanudugay-dugay sang latest at advisory sa bayan sang biyahe sang fast craft. Kag tanaw tala na karon amo na ganin siling ko nga bodo kabudlay subuya nga ang mismo ang head sa ang Coast Guard commander sa probinsya sa Negros Occidental daw hindi wiya basta-basta ya magkuano do kabudlay mag-reach out siya, no. Do ka kwando ka anong tawag sila daw ka unreachable. Daw unreachable. Daw bituon ba lang to reach the unreachable star. No? Igo ni siya ka mag-reply. Hapon naman ng siling bala Sir Mercurio. Nganon mo ang damo kung patay ng kabayo. No? Kung subong ka ginapangita, kag karon ka pa mag-reply o kung karon ka pa available sa gabi, kuha na patay ng kabayo sina. Sige. So, maulano ng panahon kag this time tanaw nato nabi ang report ni Bombo Carla Media Defensor
ipalaragway naton banwa ang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Samtang nagabubo naman ang madamol nga ulan. Ano ang sitwasyon sa pila ka mga kasubaan? No, sige-sige na ni halimpas ang nagligad nga weekend, nagabubo ang ulan, subong nagmartis na kita. Kagway pa niya patimaan kung magatauntat ng ulan by tomorrow, no? Ang aton gilamang yang himuon nga kung way man sang importante nga kaladtuan hindi na maggagwa sa tagsa ka mga puluyan para likaw nga mabahaan. Ilabay na sa mga lugar nga may delikado nga magluntad ang landslide o kung ang mga pagbinaha. Ang makaluluoy ni mga kultura naton sa Leyte daw mo ni permi ang nagakaigo sa nga sobra-sobra nga kalamidad. Dati may mga landslide naman to nagaluntad, may madamo naman nagkalamatay. Amo na nga kagapo nagapanawagan niya ang city mayor magani sa siyudad sa Victorias ya sa mga pumuluyo pag may aragan evacuation suupod na kamo, evacuate na kamo. Hindi nyo paghulata nga ang inyong lugar magasaka ang tubig kag hindi na makasulod ang rescue operation. Kaya kung hindi na makabudlay na sudlon ti alang-alang nga pilito na sa mga rescuers nga magkanto sinyo tagsa kapuluyuan kung masyado na kadelikado. That's why gani nga antis pa man may arasang sang ginapatigayo ng ang evacuation samtang wala pa maglala ang pagbaha. Kay kung hulaton naton ya nga mag ara ng baha tiba si alang-alang na sa oras, no, kag alang-alang na ang sitwasyon nga hindi na pwede ka mo ma-rescue. No, hulat tanaw nato nabi sa piyak nga linya. No, si Bumbo Carla May Defensor ipa-describe naton to ang bisan din dalan sa Lacson sa may Taytay sa Mandalagan. No, kumusta ang pagdaludo sang tubig dira? Ang aton nga mga kauturan gusto makita Bumbo Carla kung anong sitwasyon dira subong simunamtangan nga nagabubo ang madamol nga ulan. Sa piyak nga linya Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Bumbo Carla. Go ahead. Yes, Mamadan, live kita din sa buong no, sa Maya, Malupit Bridge, Mamadan, kay dari kay tungod nga dari nagwa ang kumbaga Mamadan, ang muling kayo na ginagwaan sa tubig dari sa Bayariya sa malapit dari sa INGC, Mamadan. So mayari dari ang nabutangan na PRMO na natandaan, Mamadan, itong orange na ati pula ko na sa orange di ang sudad sa Bacolod. May posibilidad nga na ano na sa tubig sa baka, no? Baka naging ang sudad sa Bacolod, Bacolod. Bumbo Carla? Yes, Bacolod. Di na yun ang imong background na sa likod? Dali lang din sa akon nga natuo nga baki na Bacolod, no? Ang ini nga okay. Nga color red and orange, Bacolod. So kung Oo. orange, ako ini ang alert na ini, no? Mga posible na ini sila mag-evacuate. And then kung red na Bacolod, di amo na ni nga mag-evacuate na katong sini nga mga uturan nga malapit diri sa may area sa Malupit Bridge, Bacolod, diri sa may area sa NGC. So kung maka-experience siya kita sa madamot kapag ulan-ulan, subong nga aga, Bacolod, o kung subong nga mga dinion, kaga ang sabak diri sa tubig, Bacolod, at ibabasko no? Pero ang halin dito sa babaw, makanay-kanay ang flow sa tubig. Ang buswak niya sa tubig, Bacolod, ang muli saya ang halin sa mga drainage, no? Diri sa area sa NGC, Bacolod, malapit sa NGC. Aha. Okay, ang makita mo dira ano ka baskog hindi ko abi maklarohan diri gid sa aton nga Facebook live. Ano ka baskog ang daludo sang tubig galin sa bukid? Sa subong Bacolod, hindi ta mambay nga baskog, no? Kanay-kanay ang flow sa tubig diri sa mga bridge, no? Sa diri sa sudad sa Bacolod. Matamo lang makita sa may nalabyan ng mga bridge diri sa sudad sa Bacolod, Bacolod. So makanay-kanay ang flow sa tubig, Bacolod, hindi madamo, no? Hindi kumbaga Bacolod, hindi kagasa ang flow sa tubig, Bacolod. Pero subong ang pag-ulan-ulan dira hindi man masyado ka damol. Yes, oo. Makapagpag sa madamol kapag ulan. Kung tinion ang ulan, ikakain namin kung tulog na rin. Kung nagdamol naman ang ulan, diri sa sudad sa Bacolod. Oo, kag kung makita gani diri sa Facebook live,
ang ibong palibot na sa unahan daw nagaputi gani siya tungod na siguro sang mapinong pagtupa sang mga ulan. Yes, ako ginaawang madal, no? Ano din, makita dito nga madamol ang pagtupa sa ulan subong mga tinion na pamadal. So, pwede break mo pa dahil basta yellow. So, mo niya ginapatigayon niya pag-monitor sa DRMO sa syudad sa Bacolod, ang pamadal, no? Ginamonitor din nila. Para at least nga, ang tanan safe pamadal kay matulong itaman nga sa area sa Barangay Takuling kay ika-reported nga nakatulong mo dahil nga dito sa area sa Barangay Takuling kaya sang mga sa may natinghagman mamulan sa karon nato karon kung kamusta ang sitwasyon o kung ang balay o kung mapukuloyo sa area ko sa natinghagman mamulan. Okay, sige, balikan talang ka dugay-dugay bumbukal lalakip naman ng ibong police report, no? Kag basi baka duludalus-os ka sa pila pagi ka mga area dira sa Bacolod nga may mga pagbinaha. Siguro sa ako nga paglantaw dito sa Bangga Kuri, do may aran na porsyon nga nagataas man ang tubig basi maka lusot kamo dito dugay-dugay, no? Kag mapakita man naton sa aton nga mga viewers ang hitsura sa dalan nga may pagbinaha bumukarla. Yes, sa pamadan dito ba ko na lang no, three areas sa local east na lang mo anong crossing na dito sa kanto MGC, pakanto Granada, pamadan, pakanto North, na circumferential. So, pamadan ang taawas pa ng tubig sa dalan, no? Mga dakot sa atin sa mga drainage din, pero sa ko nakita na po ng pagdakaw sa tubig sa mga dalanon, pamadan. Sige, balikan ta ka na dugay-dugay, Bubukarla. Salamat gid Bumbukar na may defensor, no, nagasulay sa ulan. May lang kay may payong nga dala. Amo na iya ang insakto basta ara sa field kumpleto. May payong, may kaputi kag preparado sa kun ano man yang mga coverage nga pati kayo naton. Ti initial pato banwa nga paglaragway sa aton nga reporter sa field sa kung ano ang sitwasyon sa palibot karon sa syudad sa Bacolod samtang padayon nga nagabubo ang ulan, no? Masyado kanipis kag may pino, madamol man ang iyang pagbubo galing kay mapino kayo, that's why nga na makita mo nga nagaputi lang niya sa unahan amo nang ulan nga masyado kapino pero damol ang iyang pagbubo. Okay, sige, balikan ta karon dugay-dugay Bumbukarla sa sining report may kantanan sa isa ka principal nga nagapangluthang sa mag-asawang teachers dito sa Banwasa nga Hinubaan. Pagkalikad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kababayan, iboto natin si Sal Panelo sa Senado. Matalino, matapang at may malasakit at lubos ang pagmamahal sa bayan. Kung gusto ninyo akong pasalamatan, ipanalo natin si Sal Panelo sa Senado. Kay Sal Panelo, panalo ang Pilipino. Number 50 sa balota. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. Pabalik naman kami sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Sodto. Balikan nato ng report ni Bumbo Carla May Defensor kay samtang nagatutok kita sa sining paglain sang panahon. May isa ka krimen nga nagaluntad mga kabayan sa Banwa sang Hinubaan sa isa ka eskwelahan. Nga sa din ang initial report nga nabaton, shooting incident din Banwa nga ang suspitsado sa shooting incident amo ang principal kag nag-suicide man pagkatapos ang insidente. Gilutang mag-asawa ang babayi, ang asawa manunudlo kag ang bana daw hindi sa unang report nga nabaton ko mag-asawa nga lunsay mga manunudlo daw ang asawa lang galing manunudlo ang bana daw hindi siya manunudlo no daw nagdulong bala ni sang nagdulong ni sa iya sini nga asawa des eskwelahan so may paglalisay nga natabo kay may initial lang haway hindi pag ni confirm sa Santos sa investigasyon kung bala ang ining pagpanglutang may kailabtanan ini Banwa sa sining gin-file nga kaso sa principal nga daw ginpadangat dito sa 8888 daw kag daw na ini sunod lang sa sulusugilanon dito sa palibot nga daw na abot sa nga principal nga ang nag-file sang complaint dito sa 8888 amo ning nasambit siya nga teacher amo ning manunudlo. That's why nga basi amo na ang tunaan kung ang nagluntad ang ini nga krimen. Ko na to na panumbalik report ni Bumbo Carla May Defensor sa piyak ng linya. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bang Padan. So, Padana, tatlo gid no ang nadulaan gid sa kabuhi sa nagluntad nga shooting incident sa may area sa high school
School Oy Bico, Bilbao, sa Purok, Puok, Hinubaan, Negros Occidental. So sa tatlo diri bombadan, isa diri ang sospetsado o kung lala diri sa tatlo nga napatay ang sospetsado among kilala kay Warren Escosar, principal sa nasambit nga eskwelahan bombadan. Kagang biktima diri kilala kanday Alberisa Aroy, isa ka school teacher, pag si Christopher Aroy, amo ini siya ang bana ni Alberisa Aroy bombadan. So sa initial information sa mga kapulisan bombadan, tigin tiro ini sang sospetsado ang duwa ka mga biktima. So ini si Alberisa nagdalagan kay ini siya sa sulod sang classroom kaligit tinalabot gid ini siya na tiruhan gid ini siya sang sospetsado amo ang principal bombadan. Kag ini nga iya sini nga bana tinatiruhan na iniya bombadan sagwa mismo sa classroom bombadan. Kag ini principal nga ni nagpadulong sagwa malapit sa isa ka faculty room sa may nasambit nga sa eskwelahan bombadan. Kag intiro niya ang iya sini nga kaugalingon. So abo na bombadan susunod kay Police Major John Gandon on the spot gid nga napatay ining tatlo ka mga na patay bombadan. Kung dala na diri ang sospetsado. So bombadan kung wala pa gid sang matumod na rason kung gintiro patay sang principal ng iya sini kaugalingon nga teacher kagamba na sini bombadan. So kung wala pa gid ni sila noon may natumod na rason. So padayon ang investigasyon sa mga kapulisan sa Hinubaan Municipal Police Station bombadan. So bombadan pamatian nato na bayan gikan kay Police Major John Ganzo. Mga 8:30 more or less hindi ng principal to si Warren Escosa sang Bico Bilbao Senior High National High School sa Barangay Pook Hinubaan pag sa din ng gintiro niya ni ang iyang teacher drama na assign sa iya kasi Alberisa Aroy together sang iya nga bana nga si Christopher Aroy. So gina-determine pa ang motive subong ano gid bala ang motibo sang krimen nga ginpang tiro yato. Then after that intiro niya man kagulingon niya. Sir, kamusta ang status ni sir? Sang tatlo na ni? Sa to say ma'am on the spot ning tatlo including sang sang suspect. So amo pa naman gina-determine ma'am kay na-shock pa man ng mga maestra to. So nagdadala to sa pag-responde ta is ang suspect naman to sa buwa sang sang eskwelahan may lapit sa isa ka faculty room tapos ang bana sa buwa tapos ang asawa sa sulod sa classroom kadlagan. Pagid klaro ang motibo kag ang ibang detalye sa kaso ma'am. Pero sa compound gid ni sang eskwelahan natabo. Yes ma'am sa sulod ma'am. So call back lang ko ma'am for any updates or development sa ining insidente ma'am. Bombadan. So bombadan na mo to ang payag gikan kay Police Major John Ganto regarding sa naglungkad nga shooting incident sa area sa Hinubaan mismo sa compound gid sang eskwelahan gid natabo ini nga pag ini nga yes bombadan. Ning mag-asawa siguro bago lagi di nakaabot nagamotor ni kay may helmet pa gani nimo. So bago lagi di siguro nakaabot mas eskwelahan sangin gisugatan isang principal kag lutangon. Amo gid gan mo sa wala pagkikita napatod gid bombadan kung bago ini sila abot. Pero siguro bombadan bago gid ini sila abot kaya nga maestra may ara pa sang tupad nga helmet bombadan di may posibilidad nga kung gindulong ini siya sa iya sini nga bana. So amo na sibong ang checkya o kung lantaw pa sa kapulisan kaya hindi sila makakuha pa information sa mga co-teachers sa isang biktima bombadan bangod nga on shock pa ini sila na-shock ini sila sa natabot ni sinubala bombadan mag-expectar nga amo ni gali ang natabo kay tungod nga kaaga pagid 8:30 ti amo inug-out sa mga teachers sa eskwelahan na bombadan kay para manghatag sa mga modules bombadan. Okay, sige. So kasubo man iya nga balita kung may ara sa mga complaint kung insakto gyud man ang initially do nagpayag si Mayor Ernesto Estrao
sa nga banwa sa Hinubaan nga daw amo ni nakapatrigger siguro ginalantaw nila nakapatrigger sa sining complaint nga gina-file against sa sining principal dito sa 8888 no kag do amo ning napasibangdan ining iyagin luthang ti kun may complaint kag pasaka to kag hindi man lang kag pwede man lang sabton nga maglabot gid sa punto nga magpinatsanay abi no kag magya suicide ti kabuhi ni hindi na niya mabalik kun once nga nadula ni Bong Carla. Ambogib, sakto kinabang bada, no? Ti ako ni aton sining ibalon, kaya amo na ang gagwa ng mga informations man nga dangat man sa aton, bamadan nga mayaras ang kaso nga ginapangatubang ining principal nga kaso no sang ma-extra man bamadan. So muna aton sining ipa-confirm sa mga kapulisan kung amo magid ini ang rason kung gintiro luthang sini sang principal ang mag-asawa bamadan sa area sang Hinubaan. Sige. Yes, Bombadan, sa idugang ko na lang diri Bombadan, nari kita sa may area sa Bangga Cory, kasi makita diri naton nga ti ang tubig naglapaw sa dalanon, Bombadan, no, ti makita na. Yes, oo. Sa diri ginhalin naman silingan ini nga dalan Bombadan, no, pakagto sa may Takuling, no? Okay. Yes, Bombadan, pakagto ini sa may Takuling from Mansilingan nga dalan, pakagto sa may Takuling. So may makita naton nga nagawas gid no ang tubig sa dalan Bombadan hindi magid taas gid no pero naglapaw no ang tubig sa dalan. Oo, makita nato no nagtabang. Pero why man backflow ang tubig halin sa manhole? Bombadan ati dumayari diri sa area nga ginahalinan ang tubig. Ano ni compound Bombadan no do dira nagahalin ang tubig kido kadako gisangwa sa iya sini nga gate ang tubig ang Bombadan. Okay. So, pero ang importante, ang tubig nga dira sa dalan nga nagalapaw sa dalan, nagasulod pa man sa buho sang manhole da? Yes, Bombadan sa pihak nga lane nagasulod ang tubig pero ang diri naman diri sa ginaana naton nga pwestuhan naton subong wala diri sang manhole nga open. Sa diri lang sa pihak ang may open Bombadan kag nagapadulong man sa manhole ang tubig Bombadan. Ang area nga sa dinara kamo dira subong dira na sa dalan sa may Bangga Cory going to Libertad kamo subong. Yes Bombadan. Okay, kung magliko kamo sa kwan, kung magliko kamo pakadto bla sa Bangga Metal, pakadto sa Alihis nga dalan, daw may ara na da kundi Bangga Cory pag cross mo na sa Bangga Cory daw nanubo pag inada ang sa uluunhan yang highway basi taas pag ang tubig subong. Yes, mo na Bombadan no. Isi karon naton kay manog tabok kita kay tungod nga naka stoplight pa Bombadan no. So madamo man gani sa mga salakyan. Daw ma-turn left kamo kay kung mag-turn right kamo daw amo na dayang pakadto sa NGC. Yes, sakto gid. Yes, so turn left. Kay tanaw nyo na Bicon, ano ka dalom naman dra yang pagbinaha kay may dako ang gastos na di sa drainage system mo. Gimpang lubong ng mga tamburong da. Wa isang rason nga magbinaha pa na dako mag-ulan. Yes, so Bombadan so si karon nato no lato na lang gid naton ang stoplight Bombadan no. Magluwas kung palso ang trabaho sang kontraktor. Ate amo nang problema Bombadan kung palso gid kay kalabanan kung palso ti rimalaso Bombadan. Okay, kung mag-turn left kamo dira sa unhan aran lang suba nga dapat ra na mabuslog ang tubig sa suba. Yes. So ari na magpadulong kita nang turn left na kita Bombadan. So dari nga area Bombadan pakadto ni sa area sa Barangay Alihis no Kametal ani Bombadan padulong sa Kametal. So diri wala kita may makita nga pagtaas nga tubig subong nga mga tinion diri sa may area Bombadan pero basic sa uluunhan no. Ati lang man ang area ang usually nagabaha ti kun silingon kun why na nagtaas ang tubig kay daw mo na slope nga area. Kung why na magtaas ang tubig subot silingon nga nag-function sang isakto ang drainage system da. Ati sakto Bombadan kung diri nga area ti wala gid wala kita may makita nga pagtaas nga tubig sa diri nga area. May taytay na dasunan ka may suba tanawabi ang i-focus ming kamera sa suba kung taas ang tubig. Diri na tanase ng guest. So Bombadan dati hindi na to maano ang tubig. Ati dasig ang flow sang baha Bombadan no. Kung nalasig ang flow sang tubig sa taytay diri ano na di nga taytay.
PM. Okay. Bakyas Bridge, Bombodan. Bakyas Bridge. Yes, Okay. Bakyas Bridge. So, matry kita pa na. Okay, lang gid Bombodan, no? Oh, kuha na lang, halungi lang, hindi mabasa ang kamera. Kasi makapaligo pala lang alang, haw? So sa aton yung mga Facebook viewers, no, ginatinguan ginaton nga madala sa inyo tagsa ka mga puluyan ang laragway sang palibot sa syudad sa Bacolod samtang nagabubo ang ulan, no? Kaga damo diri naga forward man sa mga mensahe nga sa ilang lugar nagabinaha man sa Cadiz. Sa Cadiz to, sa dito na yun sa Cadiz may pagbinaha man to sa may dito nga sa may Lagasan, Cadiz City, no? Nagkinalan sila kuno tusang bulig. Okay, makita na naton Bumbo Carla ang daludo sang tubig. Baskog na siya ang daludo kun imo gid kun aktual nga maglusong kada sa tubig Bumbo Carla. Yes. Oo, yes, Bombodan, sakto gid, no? Mabaskog ni nga daludo sang tubig. So hindi amo niya kagiina Bombodan, no? Ang padulungan na to ng Lupit Bridge 1 Bombodan. So hindi amo ni ang daludo sang tubig, pero diri sa may Bakyas Bridge Bombodan amo ni ang daludo sa tubig diri subong barangay Alihis na ini Bombodan, no? So makita naton nga mabaskog ang daludo sa tubig Bombodan. Oo nga kun magtabo kasi na halimbawa maglangoy kasi na dira ang magkadto ka sa piyak nga pangpang, anudon ka gid sa mag-amo ni kabaskog, anudon ka na iyawan kasi niya ka kapakapa. Yes, sakto gid Bombodan, no? Alang-alang niya amo ni nga suba ang imo sining pagatabukan Bombodan kay maupod kay gidya sa flow sang tubig. So Bombodan, hindi man naton mahambal nga taas ang hindi gid tanto siguro kataas si Bombodan ang tubig bangod nga ang pika-pika bala Bombodan. Wala siya nagpapaw sa pika-pika. Siguro may tunga pa, no, ang nga nabili nantis ang baba ang pinakatip gid sa pika-pika Bombodan. Sige. So may mga pinapagka mga kasubaan, may isa pa na nakataytay nga maagyan nyo kung magdiritso ka mo sa dalan dito sa may Bangga Metal, no, sa Barangay Alihis, no? Kagalain naman na iya nga suba dira. So idalikyatin nyo na lang, no, para makita naton ang sitwasyon. Sa imo nga paglantaw ang ining tubig ni amat pasaka o kung naga-subside? Bombodan, ati subang nga Bombodan, hindi ko pagid mambag yung gamat ng gisaka, no? Mambag sa gida isa mabaskog ang iya sini nga pagdaludo Bombodan. Oo, may balaan mo na siya kung nagpa-subside ang tubig, kung may mga agi na siya nga sa ibabaw nga nagkalahapay mo. Pero kung wala kasi may makita da nga mga hilamon abi nga nagakahapay da sa pangpang sa ibabaw sang tubig, butsing ganon nga way pa ni siya nagpa-subside ang tubig. So Bombodan, hindi pagid siguro, no? Hindi pagid yun maka-subside ang tubig. Sige ang flow. Sige man gyapon sa gyapon ang flow Bombodan. Okay, sige. So karon dugay-dugay balikan na ko naman kamuda karon, no, kag sa mga area nga kasami may mga nagakaanod lang sa panghigaron, may mga gailistar sa kilid sang suba. Lang taon man naton tong may taytay dabla na yun sa may din ganina sa may Panukoy. Yes, no, sa may Singkang. Singkang, karon nato ni karon na Bombodan, no? Malibot kita diri sa may area sa Alihis kag Takuling kag sa may Singkang Bombodan. Karon nato ng mga suba, no, kag sa taytay nga area kung kamusta ang flow sang tubig Bombodan. Okay, basi may masiplatan kamuda ang ini bala ang Bureau of Fire Protection, no, may araman to sila o plan ano to gani ilang uplan. Yes, Bombodan, so may arasang uplan paghalasa ang nakatapos ang BFP Bombodan. So may panugyan man ini sila bangod nga ang sa sunog bala Bombodan. Bisan nagainulan makaluntad sa gihapon sang ulan o kuna pagsunog Bombodan, no? Ang may posibilidad na may tapon sang sunog na mag-luntad Bombodan. Nagainulan. Bumbo Carla. So, rini sila sa panugyan na sa katapusang Bombodan, no? Sa mga pumuluyo nga kung nila sining mga wirings wala sa panimalay Bombodan. So ila inigid nga sa karon para at least kung may mga short dira o kung may mga manotice sila nga may manotice sila nga mga shortage nga mga kung may short circuit.
Yes, oo. Si Carol, gini nila, pagtiyok nila, Or may grounded. So, masayo na lang gini hindi sila magreklamo nga mahal bangbodan, no? Ang ila sini nga pagpaubra o kung ang pag-fix ng ila sini nga mga wiring, di sila magakabalaka nga mamahalan sila. Bangod nga ini gahatag man sa ila sa nga safe bangbodan, no? Maging safe man ini sila. So, hindi sila maghilak nga paubra sa ila sini nga mga wiring. At least nga safe ini sila. Kaya kung kaulan nga kung kaisa bangbodan, makakos naman sa gihapon, no? Sa nga pagsulog parehas ang natabo sa area sang barangay 2 at bangbodan mambay ito yang nagabubo gid ato ang madamol nga ulan pero nagluntad sa gihapon ang isa kadako nga sunog bangbodan kada amo man no nagpatigayon man sa nga upland halasa ang katapos ng BFP bangbodan so preparado man ini sila kag magabulig man ini sila sa kung mayara sang mag-evacuate o kung mayara man ini sila mga equipments nga ginpanghimo bangbodan kag mayara ini sila sang mga equipments nga ginpang preparar at the same time gaano man ini sila ya bangbodan no preparar man naga-monitor man ini sila sa mga kasubaan sa Negros Occidental bangbodan so bangbodan ko nato ng pahayagi kan kay Fire Superintendent Kim Salasio, Provincial Director bangbodan. Normally, ang aton na way of thinking, ang basta wala siyang sunog, dira kita nagasala. Wala ga pili. Ang insidente nga sunog, maski nagabagyo pa na or nagdagusto sa ulan. Mostly, ang pinaka-common na kausa nga nagkakasunog, maski gabalbal ang ulan, electrical in nature, gyapon. So, ang kuryente, gyapon na nga ito na pagabantayan. Ang mga common nga responde sa aton nga mga bombero, ang mga nagasiligrab nga mga poste, mga kuryente sa poste. Iniblang nagabalagtik, tapos pag-init, tapos gulpi lang na ulan, i-expose na siya. So may mga short circuit sa mga poste. Kag sulod siyang panimalay, ni Araman kung ang nagasalupsop dito sa mga sa junction boxes ang mga tubig nagakos sa mga samad sa aton nga mga kuryente. So typically ang pag-check ni Japon sa aton nga mga kuryente sa panimalay ang pinaka-importante para malikawan ta ang sunog maski sa tag-ulan. Dapat ang aton nga mga kabalo kita sang numero sang aton mga bombero sa tagsa-tagsa ka Banwa kang syudad diri sa Negros Occidental ang inyong nga lokal nga fire station kabalo di ka mo dapat kag ang inyong man nga electric cooperative. Hindi ta na malikawan kung isang ang wear and tear sang mga exposed nga mga wiring sa mga kapustihan naton pero ang pinakamayo gin nga mahatag nga mabulig sang pumuluyo sa aton makatawag ka mo as early as possible o mahingagaw naton di matawagan ang aton mga responders, ang atong mga bombero, kag ang atong mga sa electric operative para mapatay ta dayon ang nagasigrab nga kalayo sa kapustihan kag kabalo sila magdalagan sa inyo para pag may emergency sa inyong mga panimalay makahingagaw kita dayon. Okay. Sir, anong mga hindi pwede himuon sa example di nagtuga na ang sunog na kami nga pangayo for electrical in nature nga reason, sir? Ang hindi ta dapat himuon nga basyan nyo sang tubig ha kay basi makuryente ka mo kung may fire extinguisher ka mo sprayhin nyo sang fire extinguisher pero ang pinaka the best yung unahon ang una nyo nga himuon at yun yung main switch at balay nyo basta may nagasigrab na ganing kuryente sa inyong panimalay at yan yung rin ang main switch ang inyong na balay. Tapos, securean nyo inyong kabataan. Yung pinaka-importante, yung kabuhi. I-secure nyo ang kabataan, ipagwaon nyo sa inyong balay, ang mga tigulang, ay hindi makasarang sa ilang kagalingon. Ang inyong mga gamit, hindi nyo na pagbalik-balikon, especially kung dako ng kalayo. Ay base, hindi ka muna kagwa-liwat. Damo na isang natabo. Ang importante, ang mga kanta lang sini, marikomenda ta, ang preparedness ta dapat updated firmi ang aton nga mga kuryente.
ipa-check naton sa electrician ang status naton kuryente, especially kung daan naton panimalay. Mamahal na siya pero mas mahal kung maubos ang balay mo sa sunog. Ang aton nga kuan. Tapos hindi kita magamit ng substandard nga mga wirings. Okay, Bubo Carla. Okay. 1 minuto mga kabiyanan ang nabiling kamadagan kita stock deck alas 12. Si Bubo Carla. Daw nautod siya sa piya kalinya. Tiyan mo nang panumdum sa Bureau of Fire Protection. Daw, bisan pa nga nagiinulan, ang kalayo ay magluntad. Ginagyapo ko may mga short circuit ang aton nga linya. Balikan nato na, Bubo Carla. Yes, Bombodan, sa mo na ang payagigan kay Fire Superintendent Kim Salasyo, Bombodan. Kag sa ila, sininga ginapatigayon nga plan paghalasa, Bombodan. So, alas pa rin, Bombodan, syudad sa Bacolod, kag ang Negros Occidental, nagapatigayon ini sila sa oplan pagalasa upod man ini sila sa pagbantay sa mga kasubaan diri sa Negros Occidental kag Bacolod City, Bombodan. Sige, salamat gid Bubo Carla. Bombodan na mo ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla may defensor. Report gikan sa patrol nagdulong sa oras impunto las 12 na intak na sa udto. Banwa dugay-dugay maging kaupod na nato ng Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. So ginatinguan ginaton banwa nga madulong sa inyo tagsa ka panimalay, sa inyo tagsa ka mga puluyan ang mga nagakalanabo karon sa palibot sa nga probinsya sa Negros Occidental. Yan ang Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Standby. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Abril 12, 2022 at sa ulo ng ating mga balita. Mahigit 8,000 examinees pumasa sa kauna-unahang digital bar examination dito sa Pilipinas ayon sa Korte Suprema. Sa ating ulat panahon naman ang bagyong Basyang nakapasok na sa Philippine territory. Bagyong Agaton posibleng mahila ng bagong tropical cyclone para lumayo sa Pilipinas ayon yan sa Pag-asa. Ang bilang naman ng mga nasawi sa landslide doon sa may Baybay City sa Leyte aabot na sa 23 ayon sa Philippine National Police. Samantalang mga na-rescue, umakyat naman ang bilang sa 138. Mahigit 100,000 individuals naman apektado ng pananalasa ng bagyong Agaton ayon yan sa NDRRMC. Sa iba pang mga balita, ang Philippine Consulate doon naman po sa may New York natanggap na rin ang mga na-delay na election materials. Sa ating international news, ang Ukraine naghahanda na sa pagbagsak ng Mariupol sa Russia. At para naman sa ating sports balita, ang NBA teams na sasabak sa play-in tournament all set na. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa mga sandaling ito tumungo po tayo sa may Korte Suprema mismo sapagkat inanunsyo nga po kani-kanina lamang ng Supreme Court na mahigit 8,000 na mga examinees ang pumasa sa kauna-unahang digital bar examination dito sa Pilipinas. Nakatutok live si Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, ngayon lang kalalabas nung nandito sa likod nating screen kung makikita dyan sa ating live streaming ngayon, Bombo Dave. Kani-kanina lang, wala pang 5 segundo inilabas yan. Yan yung resulta ngayon ng 2021 bar examination kung saan ay hindi na inaanunsyo ngayon yung top 10. So yan yung wala ngayon, Bombo Dave, yung top 10, hindi na iaanunsyo yan. So umabot sa 8,241 yung pumasa sa nakalipat nga na bar examination itong Pebrero. Ito ay ayon kay Justice Marvic Leonen, itong bar chairperson. Mula ito sa 11,402 na mga kumuha ng bar exam. Silaan niya yung nakakuha ng 75% o higit pa na score turang pagsusulit. 761 yung nakakuha ng grado na 85 hanggang 90% o katumbas siya ng 9.23% ng bar examinations. May 14 naman na nakakuha ng mahigit 90% ng grado na kumakatawan sa 0.17% lamang na kumuha nitong nagdaang bar examination. Kaugnay niyan,
mamaya ay makakausap natin mismo yung bar examining na pumasa dito at yan ay cancer survivor na pangalawang beses niyang kumuha nitong bar examination. So pakinggan muna natin kanina yung ating panayam dito kay Irene Mendoza ulit. Before po ako gumraduate ng law school, na-diagnose po ako ng cancer. Then ilang beses ko po siyang pinaglabanan hanggang sa makagraduate po ako ng law school. Pag-graduate ko po ng law school, akala ko okay na ako, kasabay ako ng asawa ko mag-bar ng 2016. Hindi po ako nakasabay kasi nagkasakit po ulit ako. Naklear lang po ako ng cancer noong 2018. So yan, Bombo Dave, in-schedule na natin kanina ng interview ka. So titignan pa raw niya yung kanyang pangalan na magpa-flash dito sa screen. So medyo malayo-layo dahil nasa letter L pa lang itong nakikita ko dito. Yung kanyang apelyido, kasi ka-apelyido ko yan, Bombo Dave. Ulit yung kanyang apelyido. Yung kanyang asawa ay 2016 pumasa at 2017 ay siya na talaga yung abogado na siya noong mga 2017. Ito naman kanyang asawa kapapasa ngayon at ayon sa kanya yung digital na pagsusulit ngayon bar examination, kung para sa kanya mas okay to dahil hindi na i-anunsyo itong top 10 dahil naniniwala ang Supreme Court na talagang deserve naman ng lahat ng pumasa na hindi na i-anunsyo pa itong top 10 dito pa rin sa bar examination, Bombo Dave. Bombo Gerald, naalala ko bago nagkaroon ng pandemya kapag ilalabas na nga ng Korte Suprema ang resulta ng bar examination, dyan mismo sa labas ng Supreme Court, malapiesa dyan kasi magkahalo yung emosyon. Mayroong mga masaya at meron din namang malungkot, Bombo Gerald. Pero sa kasalukuyan, dahil nasa COVID-19 pandemic tayo, kamusta yung sitwasyon dyan sa ngayon? Marami pa rin ba yung mga nagtungo dyan na mga bar examinees, Bombo Gerald? Alam mo, Bombo Dave, biglaan ito eh. Yung mga nandito ngayon, kani-kanina lang nila nalaman na pwedeng pumasok dito. Kaya kaunti lang kumpara noong dati na punong-puno dito sa loob mismo ng Supreme Court compound, maging sa kalsada, yung kanilang mga supporters, yung kanilang mga magulang, kamag-anak, nandyan may mga dalang mga banners. Ngayon, biglaan, Bombo Dave. Ano pati yung pag-aanunsyo? Ang sinasabi kanina, pagkatapos ng unbanked session, mga alas 2, alas 3, i-aanunsyo. Kanina biglaan itong pag-anunsyo ng Supreme Court. Siguro excited sila dahil ito nga, marami-rami na sa 72% yung pumasa dito sa bar examination. Unlike nung mga nakaraan, nasa 30 to 40% lang yung pumasa. Ngayon, dito sa kauna-unahang digital bar examination ay marami-rami itong pumasa. At ito pa, Bombo Dave, ang bilis na inilabas yung resulta dahil nung mga nakaraan, yung mga nakaraang taon, November yung examination, April or May ilalabas yung resulta ngayon. Mantakin mo yun ilang buwan lang. February at March, April mayroon ng resulta, Bombo Dave. Kaya naman tuwang-tuwa at magkahalong emosyon yung nararamdaman ngayon nitong mga nandito yung nakapanayam natin kanina, Bombo Dave. Mag-asawa yan na abogado na ngayon. So ang pinagdasal lang daw nila ay wag silang mag-away at kung magkaroon man ng kaso na hahawakan nila na magkaiba sila or magkalaban sila sa husgado, ay wala ng personalan at yung trabaho lang yung talagang kanilang aatupagin. Tuwang-tuwa siya, Bombo Dave, dahil cancer survivor, 5 beses siyang na hospital at ang alam niya hindi napapasa. So ngayon, napaka-emosyonal, nandito siya ngayon sa likod at kinukuha ni Bombo Raymond pa yung kanyang talagang kinukuha ni Bombo Raymond. May mga kapanayan pa kasi, Bombo Dave. Maya-maya ay kukunin natin, ilalive natin kung kaya natin i-live pa, Bombo Dave, dahil marami-rami pa yung mga pangalan dito na lalabas at sigurado nga sa hulihan yung kanyang pangalan, Bombo Dave. Bombo Gerald, I'm just curious, may paliwanag na rin ba sina Justice Leonen kung bakit naging mas maaga yung kanilang paglalabas ng resulta kumpara sa nakaschedule na binabanggit mo nga na after pa sana ng unbanked session ng Korte Suprema, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dave, yung manakausap na natin ditong media kanina, sabi nila biglaan din na Bombo Dave, at yan ay para maiwasan na rin yung kumpulan dito dahil pagkatapos ilabas ito, yung resulta dito sigurado yan, wala na yan, Bombo Dave, at mag-disperse na yung mga tao dito, lalo na ngayon medyo umaambon na dito, may mga patak-patak na dito, ay siguradong maya-maya lamang ay siguradong magsisialisan na rin yung mga bar examinees. At makikita naman yung resulta ng bar examination
sa kanilang website, itong website ng Supreme Court, Bombo Dave. Pero sa mga sandaling ito, Bombo Gerald, mayroon ka pa bang nakikita dyan mismo sa labas ng Korte Suprema na naghabol at makapasok pa rin dyan hanggang sa mga sandaling ito para ma-check na rin yung resulta nga ng bar examination, Bombo Gerald? Meron pa, Bombo Dave, yung mga humahabol dito, dahil mas para dito sa mga pupunta kasi dito ng mga bar takers, mas feel nila kapag dito nila mismo nakikita yung kanilang pangalan. Kasi tradisyon na ng Supreme Court na kapag may papasa ay doon sa big screen, dyan i-flash yung kanilang mga pangalan at mas memorable ito kumpara doon lamang sa mga normal na bar examination. So sa mga sandaling ito, makakapanayam na po natin itong bar taker na si Attorney Irene Mendoza Ulep, Kabagyan. Ano pong nararamdaman nyo ngayon? Pumasa na kayo sa bar examination? Sobrang saya po talaga. Pasasalamat sa ating Panginoon sa pagpasa ko po ngayon sa bar examinations. Opo, naging experience yung mga hirap na dinaranas nyo bago kayo nakapasa dito? Bago po ako gumraduate ng law school, nagkameron po ako ng germ cell cancer stage 4. Habang nag-aaral po ako ng 4th year, nakikipaglaban po ako sa sakit ko at nagpapakimo. Pagka-graduate ko po, gumaling po ako pero hindi po ako hinayaan ng doktor ko na mag-take. Pagkatapos po noon, nagkasakit po ulit ako ng 3 taong sunod-sunod. Nung gumaling na po ako, nung na-clear na po ako, nag-take po ako ng 2018 bar exams. Hindi ko po ikinakahiya na isa po kong second taker. Kaya ko po kinuha yung 2018 bar exams dahil natatakot po ako na baka po hindi na po makita ng nanay ko na ako ay makakuha man lang ng bar exams. Lumabas po ang result ng 2019, nakita po ng nanay ko na bagsak po ako. Same year po, namatay din po yung nanay ko. Tapos po sabi po niya sa akin, bago siya mamatay, kailangan po lumaban ako para sa pangarap. At nandyan naman po yung asawa ko, pinag-aral niya po ako, sinuportahan niya po ako. Magtitake po ako ng bar ng 2020. Nagka-pandemic naman po, kaya nandun po ako napasama sa best bar ever na 2021-2022. Influence sa inyo na kumuha ng pagka-abogasya? Ang nag-influence po talaga sa akin yung nanay ko. Hindi ko po talaga gusto yung path ng law. Ang gusto ko po talaga maging engineer. Pero sabi po ng nanay ko, pinaanak daw po ako sa mundo para maging abogado. Halimbawa, kayong mag-asawa, pagkalaban yung hahawakan yung kaso, ano pong gagawin nyo dito? Pag ganun po, wala pong personalan. Pero dahil mas higit po yung pagmamahal ko sa ginagawa ko, siguro po sasabihin ko na lang sa asawa ko, mag-inhibit ka na lang. Kawawa naman yung kliyente ko. Or kung hindi talaga kaya, para po sa hustisya, wala na lang pong personalan sa aming mag-asawa. Gawin nyo mag-asawa ngayon, anong plano ninyo dahil pareho na kayong abogado? Yung asawa ko po ngayon is working for the government. Ako po sa totoo lang, hindi ko po alam kung anong aking path na tatahakin. Pero since po nung nagre-review pa lang po ako sa bar exams, tinutulungan ko na po yung asawa ko sa pagdadraft ng mga pleadings, mga affidavits, lalong-lalo na po dun sa mga kapitbahay ko sa Lipa City, Batangas na walang-wala pong maibayad. Kahit po gabi, bumabangon po kami mag-asawa, pag kumakatok na kailangan pong may magpanotaryo, kailangan may magpagawa ng affidavit, itutuloy po natin yon. Isa rin po sa pangarap ko na magturo sa law school para po maturuan yung mga susunod na abogado na ang batas po ay hindi po nasa ating kamay at lahat po ng tao, mahirap o mayaman, deserve ng justice. Sa nangyari po ngayon, parang ilang araw po kaming walang tulog, kuya. So itutulog na lang po muna siguro namin. Ma'am Irene Mendoza Ulep. Thank you po. Thank you po. Irene Mendoza Ulep, hinihintay na lamang niya na pumirma dito sa Rolls of Attorneys at yung panunumpa. Pagkatapos niyan ay talagang full-fledged na siyang abogado, Bombo Dave. Yes, Bombo Gerald, congratulations ulit sa lahat ng mga kakapasalamang na sa pagkakaabogado, Bombo Gerald. No? At with that, on your end, Bombo Gerald? At live mula dito sa Korte Suprema, Bombo Gerald Biculet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, alamin naman natin yung update dito sa ating lagay ng panahon sapagkat yung bagyong Basyang nakapasok na rin daw sa teritoryo ng Pilipinas. Sabang yung bagyong Agato naman ay posibleng mahila ng bagong tropical cyclone para lumayo na rin sa Pilipinas ayon sa Pag-asa. At may update si Bombo Dennis Hamito. Itinuturing Bombo Day, Bombo Jane na isang positibong development ang pagpasok ng bagyong
may international name na malakas na ngayon ay nasa loob na siya ng Philippine Area of Responsibility. Nakatawid na siya dyan sa pulang linya na ipinapakita natin sa pamamagitan ng ating satellite image na inilalabas ng Pag-asa. Ito yung Himawari data, Bombo Dave. At makikita natin, nakalagpas na yung pinakang sentro ng naturang sama ng panahon dito papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. At bunsod niyan, ang tawag na ng Pag-asa ay hindi na bagyong malakas, kundi bagyong Basyang. Ito na ang ikalawang sama ng panahon na pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility, habang yung ikalawa naman na nanatili pa rin yung bagyong Agaton. Ito naman ang kauna-unahang bagyo sa ating teritoryo. Pero yan, hindi yan pumasok sa ating bansa, kundi yan ay dito na nabuo, Bombo Dave. Itong Agaton ay patuloy na nananalasa o nakakaapekto sa malaking parte ng Visayas at Mindanao area, at may mga lugar ng binaha at mga pagguho ng lupa. Yung iba nga, naiulat natin na mula pa nitong nakalipas na mga araw, lagpas tao na yung naidulot na pagbaha. At yan yung patuloy na tinutugay-gayan dahil unti-unti ay mag-i-improve na yung ating weather condition dahil naman sa pagpasok ng bagyong may international name na malakas at tinawag bilang bagyong Basyang. Ang naturang sama ng panahon na Bombo Dave ay inaasahan kasi na hahatak dito sa existing na bagyong Agaton sa ating teritoryo. Kung makikita natin yung sirkulasyon ng naturang sama ng panahon, ayan, parang hinihila niya yung mga kaulapan dito sa may area naman na nasa Pilipinas. Nangangahulugan na may interaction na ngayon itong dalawang sama ng panahon. Kung magpapatuloy ito sa kanyang aktibidad, unti-unti nang didistansya yung bagyong Agaton dito sa mga isla dyan sa Eastern Visayas, at ito ay patungo na doon sa may Pacific Ocean at mag-i-exit. Kaya naman ay magkukombine yung kanilang puwersa. Yan yung mga tinitingnan natin sa kasalukuyan, sapagkat ito'y kakapasok pa lamang ng bagyo na Basyang na mas malakas kumpara dito sa bagyong Agaton, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis Hamito. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nilinaw naman ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia na maaari pa ring magpaabot ng tulong ang mga politiko sa mga lugar na apektado ng bagyong Agaton. Ayon pa kay Garcia, kailangan lamang ipagpaalam sa local COMELEC office ang gagawing pamimigay ng relief supply o iba pang mga ayuda. Pero binigyan diin ito na hindi maaaring maglagay ng campaign materials sa relief goods na ibibigay dahil sa paglabag ito sa Fair Elections Act. Ang sinumang mapapatunayan na namimigay ng ayuda nang walang abiso ang Commission on Elections ay masasaklaw ng paglabag sa batas at may karampatang parusa ito. Dagdag pa ni COMELEC Commissioner Garcia, hindi lamang ito para sa mga local politicians kundi maging sa mga national candidates na rin. Kabuuang 6,949 pasahero, drivers at cargo helpers ang stranded sa iba't ibang pantalan sa Bicol, Visayas at Mindanao region dahil sa Tropical Depression Agaton, ayon yan sa Philippine Coast Guard. Sinabi ng kagawaran na 2,066 rolling cargos, 51 vessels at isang motorbangka ang stranded din sa Bicol, Eastern Visayas, Northeastern Mindanao, Central Visayas at Western Visayas region mula alas 12 ng madaling araw hanggang kaninang alas 4 ng umaga. Samantala, mayroon namang 73 iba pang vessels at 26 motorbangkas ang sumilong dahil sa gupit ng bagyong Agaton. Karamihan sa mga stranded na mga tao o nasa 3,736 ay nasa Bicol region. Sa naturang riyon, 731 rolling cargos at 7 barko naman ang stranded at 7 iba pang vessels ang sumilong dahil sa bagyo. Kaugnay pa rin sa pananalasan ng bagyong Agaton, ang bilang naman ng mga nasawi sa landslide doon sa may Baybay City sa Leyte aabot na sa 23 ayon sa Philippine National Police. Samantala, mga na-rescue naman umakyat na ang bilang sa 138. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio, Tacloban. Aabot na sa 23 ang bilang ng mga pinaniniwalaang nasawi sa buong Eastern Visayas kasabay sa pananalasa ng bagyong Agaton sa buong rehiyon. Ito ay mula sa report ng Police Regional Office 8 kung saan karamihan sa mga namatay ay mula sa nangyaring landslides sa 7 mga barangay sa Baybay City sa lalawigan ng Leyte. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maria Belia Rantuaya, Information Officer ng Police Regional Office 8, nasa ngayon ay aabot na sa 662 na mga
PNP personnel ang kanilang idineploy upang tumulong sa nagpapatuloy na search and rescue operations. Sa mahigit 20 mga operasyon na ikinasa ng mga kapulisan sa rehiyon ay aabot na sa 138 ang kanilang na-rescue na sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan na. Aabot naman sa 82 ang mga nasugatan o injured sa kasagsagan ng bagyo. Ang total number of persons na na-rescue itong kapulisan naton, umabot na yung 138. Ang mga number of rescue operations conducted, umabot na yung 20. Nga may na hipatik na nga usa nga relief operation. But then bisan sugada nato waray mga looting incident. Zero po kita report sa looting incident. Ang bahagi na may pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Police Lieutenant Colonel Maria Belia Rantuaya, tagapagsalita ng Police Regional Office 8, nabatid na ipinahayag rin ng Office of Civil Defense o OCD Regional Office 8 na pinangangambahan nilang madadagdagan pa ang bilang ng mga casualties sa mga susunod na oras dahil sa nagpapatuloy na retrieval operation at ilang pang mga bangkay na hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Aaron Tersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Atin naman alamin ilang individual sa kabuuan ang apektado ng pananalasa ng bagyong Agaton base yan sa talaan ng NDRRMC. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Umaabot na sa ngayon sa 139,146 individuals o katumbas ng 95,741 mga pamilya ang naapektuhan ng pananalasa ng bagyong Agaton. Ito'y batay sa datos na inilabas ng NDRRMC ngayong umaga. Ayon sa NDRRMC, galing ang mga naapektuhang pamilya mula sa 274 barangays sa Region 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, Caraga at BARM. Sa naturang bilang, 17,070 ang mga individual o katumbas ng 4,681 na pamilya ang nanunuluyan ngayon pansamantala sa mga evacuation center habang ang iba naman ay tumuloy muna sa kanilang mga kaanak. Samantala, sinabi naman ng NDRRMC na patuloy pa ang pagberipika nila sa mga ulat ng mga nasawi, nasaktan at nawawala na may kinalaman sa bagyo. Sa ngayon, mayroon silang 20 na napaulat na individual na nasawi dahil sa bagyong Agaton, 12 nasaktan at 2 ang nawawala. Kapwa naman ngayon tumutulong ang PNP at AFP sa Humanitarian and Disaster Relief Operation dahil nga dito sa bagyong Agaton sa Visayas at Caraga. Bukod sa mga personnel na idineploy, minobilize na rin ng PNP at AFP ang kanilang mga sasakyan at mga kagamitan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Maki-update naman tayo sa sitwasyon sa ilang mga bayan doon po sa may Iloilo sapagkat may nakuha tayong impormasyon na yung iba daw na pagbaha doon ay umaabot na ng hanggang bubungan ng bahay at may nakatutok sa balitang iyan live ang Bombo Radio Iloilo. Sumipa na sa higit 11,000 katao ang naapektuhan ng tropical depression na Agaton dito sa Iloilo Province. Nasa ring dahilan ng pagtugon ng libo-libong pamilya sa mga evacuation center. Sa ngayon, mayroong tag-isang patay at nawawala sa Sara, Iloilo, habang kumpirmado rin ang isang patay sa Tuklaran, San Lorenzo, Guimaras. Binaha ng gusto ang ilang lugar sa Sara, Lemery, Concepcion, Barotac Viejo, Ahoy, Banate at San Dionisio sa Maya, probinsya ng Iloilo, dahilan para malubog ang mga kabahayan at mga establishmento. Nalubog rin sa baha ang mga taniman ng palay at pakwan sa nasabing mga bayan. Sa ngayon, may mga tulay rin na nasira sa Montfort Bridge, sa Dingli, Iloilo at sa Alemono, Pasay City. Nagka-landslide rin sa San Enrique, Iloilo. Samantala, ang nasa ligtas ng kalagayan ang personnel ng Bureau of Fire Protection na halos 3 oras na namising sa kalagitnaan ng pagsasagawa ito ng rescue operation sa bayan ng Ahoy, Iloilo. Ang BFP personnel ay si Fire Officer 1 Nick Steve Cañete at residente ng Negros Occidental, ngunit na-assign sa Ahoy Fire Station. Dahil sa malakas na agos ng tubig, naanod umano si Cañete at halos 3 oras na nawala.
Sa huli, nakita ito ng rescue team sa isang puno na naghihintay rin naman ng rescue. Samantala, suspendido din ang biyahe ng Ceres Bus, Iloilo Caticlan at Iloilo Rojas and vice versa. Atin pakinggan ang pahayag ng Mayor ng Bayan ng Sara Iloilo na si Mayor General John Unic Ayin. Isa tayong death casualty taga Barangay Ardinel doon sa Mountain Barangay natin. At dito naman sa sa low areas, one is missing in Barangay Apologista. Search and retrieval operations is now being conducted. Kasama natin ang Philippine Coast Guard at ang mga taga-barangay Apologista. Narinig or ating napakinggan si Sara Iloilo Mayor General June Unic Aying, Bombo Dave, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat Bombo Sheena at mag-ingat kayo dyan kasi nakikita natin sa ating live feed na talagang binabaha pa rin ang inyong location na Bombo Sheena. Yes, Bombo Dave, binabaha pa rin ang ilang mga bayan dito sa Iloilo. Live mula sa bayan ng Sara, Iloilo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Sheena Madisuelan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Abangan mamaya ang Philippine Consulate sa New York. Natanggap na rin ang na-delay na election materials. Yan iba mga balita, susunod na. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM kababayan, Sa karoon na may ginapakatubang ang bandera ng importante na halungan Genesis, tayo sa nawas Webes Santo, upang hindi lang April physical health 15, at ang Lucia sa Biyernes Santo, April paano ba halungan 15. ang ating mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga Mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga kaanak naman ng 20 namatay po sa nangyaring landslide doon sa Leyte nananawagan ngayon ng tulong para sa pagpapalibing ng kanilang mga nasawing kaanak. Kaugnay niyan may panayam ang Bombo Radio Bacolod. Nananawagan ng tulong ang kaanak ng hindi bababa sa 20 magkaanak na namatay kasabay ng landslide sa Purok Waterfall, Barangay Mailhi, Baybay City, Leyte kahapon ng madaling araw upang sila ay mabigyan ng desenteng libing. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Malin Alviola, halos hindi ito makapaniwala sa biglaang pagkawala ng kanyang mga magulang, mga kapatid, mga pamangkin at mga pinsan dahil sa pagguho ng lupa. Ayon kay Alviola, sumilong ang pamilya ng kanyang mga kapatid at pinsan sa bahay ng kanyang mga magulang at doon natulog nitong linggo ng gabi ngunit nangyari ang landslide Lunes ng madaling araw. Natabunan ng lupa ang buong bahay ng mga Alviola kaya't walang nakaligtas sa kanyang mga magulang, mga kapatid at lahat ng kaanak na nasa bahay. Dahil namatay ang kanyang mga magulang at mga kapatid, 2 na lang sina Malin na natitira. Mula sa 20 kaanak ni Malin, 14 pa lamang sa mga ito ang na-retrieve at nasa punerarya na ngayon sa Baybay City. Samantala, missing pa ang kanyang ama at pamangking babae na 9 na buwan pa lamang. Ayon kay Alviola, nais nilang mabigyan ng desenteng libing ang kanilang mga kaanak kaya tumihiling ang mga ito ng tulong. Sa pagdaya ni Malin, hindi bababa sa 500,000 pesos ang kailangan upang maipabalsamo at mailibing ng maayos ang kanilang mga kaanak. Actually, yung bangkay na nandun sa funeral, 14 ka bangkay pa. So sa sityo namin is 25 ang natabunan po lahat. Ayaw namin isama sa mass grave kasi gusto namin silang bigyan ng yung maayos na libingan man lang ba. Kahit sa
pagkakataon. So inasikaso na nila ngayon doon. So yun nga, nag-ipon-ipon kami ng pera para siyempre 25 katao to. So magkano yung balsamot saka kasama yung kabako. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Glory Fidelciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nakahanda na ang Russia na kunin ang estratehikong lungsod ng Mariupol at magpakawala ng isang malawakang opensiba sa silangang Ukraine dahil ang mga bagong diplomatikong pagsisikap sa Moscow na makipagtulungan sa kapayapaan ay nag-aalok ng kaunting pag-asa ng de-escalation. Sa pagiling digmaan patungo sa kapitong linggo nito, sinabi ng pinuno ng Austria na itinaas niya ang Yumanoy mga kalupitan ng Russia nang siya naging unang pinuno ng Europa na bumisita kay Russian President Vladimir Putin mula nang magsimula ang pagsalakay. Sinabi ng Ukraine na higit sa 1,200 mga bangkay ay natagpuan sa mga wasak na lugar sa palibot ng Kiev kung saan tinutugis ng mga otoridad ang 500 suspect kabilang na si Putin at iba pang nangungunang opisyal ng Russia. Dumating na rin ang mga investigador ng France sa Ukraine upang tumulong sa pag-imbestiga sa mga pinaghihinalaang war crimes dahil ang European Union ay naglaan ng $2.7 million sa International Criminal Court para yan sa mga hinaharap na kaso ng Ukraine. Pinaniniwala ang sinusubukan ng Russia na masakop ang Crimea at ilang bahagi sa Donbas. Kinubkob din ito ang Mariupol na dating lungsod yan ng mahigit 400,000 katao. Bombo Sports News. All set na bukas, araw po ng Miyerkules, ang pagsisimula ng NBA Play-In Tournament sa Eastern Conference. Unang magbabanggaan ang number 8 na Cleveland Cavaliers laban sa number 7 na Brooklyn Nets. Sa araw naman ng Huwebes ay magtutuos ang number 10 na San Antonio Spurs kontra sa number 9 na New Orleans Pelicans. Sa araw naman po ng Sabado ay gaganapin ang laban ng mananalo sa pagitan ng Spurs at Pelicans. Laban naman sa natalo sa pagitan ng Clippers at Wolves. Ang mananalo naman sa araw ng Sabado ang siyang tatanggalin bilang 7th seed sa Eastern Conference at haharapin ang Boston Celtics sa first round ng playoffs. Habang ang winner naman sa araw ng Sabado na siyang magiging seeded number 8 ay lalabanan naman ang number 1 seed na Miami Heat. Samantala, sa bahagi naman ng Western Conference, nakaschedule ang laro bukas ng Los Angeles Clippers. Laban po yan sa Minnesota Timberwolves. Sa araw ng Huwebes ay gaganapin naman ang harapan sa pagitan ng San Antonio Spurs at New Orleans Pelicans. Sa araw din ng Sabado ay magtutunggali ang mananalo sa pagitan ng Spurs at yung mga natalo sa Clippers at Wolves. Ang mananalo naman sa Clippers at Wolves ay ang siyang magiging number 7 sa Western Conference. At Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Mahigit 8,000 na mga examinees pumasa sa kauna-unahang digital bar examination sa Pilipinas ayon sa Supreme Court. Sa ating ulat panahon, ang bagyong Basyang nakapasok na sa Philippine territory. Bagyong Agaton posibleng mahila ng bagong tropical cyclone para lumayo sa Pilipinas ayon sa Pag-asa. Samantala, bilang naman ng mga nasawi sa landslide doon po sa Baybay City sa Leyte aabot na sa 23 ayon sa Philippine National Police, habang yung mga na-rescue naman ay umakyat na ang bilang sa 138. Mahigit 100,000 individuals naman na apektado ng pananalasa ng bagyong Agaton ayon yan sa NDRRMC. Habang ang Philippine Consulate doon po sa New York natanggap na rin ang mga na-delay na mga election materials. Sa ating international news, ang Ukraine naghahanda na sa pagbagsak ng Mariupol sa Russia. At para naman sa ating sports balita, NBA teams na sasabak sa play-in tournament all set na at live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay Saudto bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Kag sa ito nga pagbalik banwa, standby ka mo kay mangin po natin si Dr. Sifard Kailian, ang aton nga ang head sa Provincial Disaster Management Program Division. Ibalaw natin kung ano sitwasyon sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. May mga LGUs nga imbis nga nakapulop ang himo sa tukagapon, nagbalik naman liwat evacuation. Kay liwat naman nga nagbubo ang madamol nga ulan sa pila ka mga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa probinsya sa Negros Occidental. Si Dr. Kailian ato karon sa command center nga namtang sa may Panaad Park, no, kag kuan nato karon sa latest update, no, kay mga 11:45 mga kabanan ang National Disaster Risk Reduction and Management Council nagpagwa naman sila sining nga advisory, no, kada isa sa aton nga may cellphone nakabaton gid sa advisory gikan sa NDRRMC, no, nga nagpahayag nga karon ginpailalom na kita sa red alert status, no, red alert kay na yellow rainfall alert kita subong kuha na kita orange gali, no, kay na orange rainfall alert subong nag red rainfall alert subong singa nun dugang pagid ang kadamulon sang pagbubo sang ulan, no, ang pagbubo sang ulan sa halos kabugusan sang probinsya sa Negros Occidental. So balikan naton karon dugay-dugay si Dr. Kailian pagaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang
pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang. Ang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan, bumbuhan na isaw to mga kabiyanan, mga kabumbo. Yari na sa piya kalinya si Dr. Kailian, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division. Magakuha kita sa latest na update now sa kabugusan na sa probinsya sa Negros Occidental. Ano ang mga nabato na nila nga mga report from different LGUs sa ato nga probinsya. Yara karon sa command center ang head sa PDMPD, Dr. Kailian. Sir, mayong udto. Yes, mayong udto, Bombo Daniel. Kumusta ang aton nga monitoring subong sir sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental? Yes, subong ang aton nga tropical depression nga si Agaton or si Megi. Yara na sa ang iyan ni sentro sa tropical depression are now in the vicinity sang Baligi ga Eastern Samar, no, ang location niya.
nga may coordinates nga 11.2 degrees north kag 125.4 degrees east. Ang maximum sustained wind niya is 45 kilometers near the center kag may ara siya nga gustiness o kung pagmadlos nga 75 kilometers per hour. Ang central pressure niya sini is 1,004 hectopascal kag ang present movement niya eastward no or eastward slowly no. Ang strong winds niya ay ara sa 150 kilometers per hour near the center or lapit sa iyang mata no. Ang iyang location, forecast location niya for the next 12 hours alas 8 karon no sa gabi over coastal waters ang Giwan Eastern Samar and then 24 hours 8 a.m. buwas sa Kagahon 165 na east of Eastern Samar na may coordinates ka 10.8 degrees north kag 127.2 degrees east no. Magiging low pressure na lang ni siya no. Kagang ing aton tropical cyclone wind signal ara subong sa southern portions ng Masbate, Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Southern Leyte and northeastern portions ng Cebu, upod ang Daan Bantayan, Medellin City, Bugo, Tabugon, Borbon, Sugod including Camotes Island. Kag ang aton sa Mindanao amo ang aton Dinagat Island. Samtang ang aton nga mga subong no ang mga nabato naton nga mga reports no sa aton nga command center no ang Ibimagalo na kagiina no naghatag man mayara sila subong man nga evacuation no pero ang wala pa sila naka-update no amo magyapon 5 barangays 261 families. Ang aton Talisay no 9 barangays 218 families with 1,170 individuals. Ang aton barangay ang Victorias naman nato no 17 barangays affected 233 families with 841 individuals. Subong ang silay may ara naman reported nga bag-o nga nagasaka na naman ng tubig na so may mga preemptive evacuation man sila sa Imbang River na yun no kay taas naman. So kahapon naghatag sila sang 8 barangays 159 families with 549 individuals no. Ang Cadiz no 8 barangays 258 families 600 individuals. Subong may evacuation sa coastal area nila no karon pa na ang aton i-update. While ang Manapla may 3 barangays no with 33 families 127 individuals. Subong may ara naman sila gina-evacuate sa coastal nila nga mga areas no. Samtang ang Escalante ang magyapon 1 barangay 9 families with 24 individuals. Ang Sagay subong is doing their evacuation no kay nagsaka-saka naman ang tubig sa ila. So amo lang na ang subong no ang ato naman San Carlos ang dukog-dukog no ang landslide kagina na-clear naman dito 90% impassable na ang road. So amo lang na ang aton subong nga mga updates for this hour sa ato na bagyo nga si Agaton. Okay, pero ano ang kadamulon sang ulan subong sir kay kagina sang aga sa temprano pa do naghinay naman ng ulan pero pag ulo adlaw kaga tubtub subong do nagdamol naman liwat. Okay, so light to moderate rains no times heavy amo na ang aton subong nga pag-ulan but sa pagbutong ni karon sa hapon sa aton nga nagsulod na si Basyang sa Philippine Area of Responsibility as of this moment no. So nagsulod naman si bagyo nga si Basyang. So karon no mahimo nga ang aton Hello sir. Si Basyang. Si Basyang sir amo ni ang may international name nga Malakas. Yes, nga si Malakas no. Okay. International name no. Yara na siya subong sa vicinity or sa east 1,435 kilometers southern Luzon, east of southern Luzon. May ara sang coordinates nga 15.4 degrees north 135.0 degrees east no. Ang intensity sini 120 kilometers kag may gustiness or may pag madlus nga 150 kilometers per hour. May central pressure siyang 975 hectopascal. So amo ni karon ang aton nga ginabantayan man nga pwede niya mabutong no ang aton nga si Agaton pagwa no sa aton nga area of responsibility or sa may province kay madula man ang mga pag-ulan no. So ang pag-ulan ta no light to moderate at times heavy pero sa hapon gamay-gamay naman ni siya because of this interaction with the
Basyang in Agaton. Aha. So pero galing ang budlay lang sila sir kay samtang ginabutong ni Basyang si Agaton, no, basi bala maghinay ang iyang maghinay naman iya sining pag-travel sa direksyon nga pagkanto sa kwan sa north direction, no, yang kwan sini pag-travel Westward siya. Butungon ni siya mo Daniel, butungon gid ni siya ni kay tungod nga ang Pag-asa man mismo ang ma-interact ang duha ka bagyo and i-influence siya gid ni and i-absorb niya si Agaton. Okay, daw madali niya ni mabutong si Agaton, si Agaton kay naghina na si Agaton samtang kusog niyang si Kwan si Basyang, so mabutong niya gid. Yes. Sa subong sir, wala pa man sa mga reported nga nagkala missing. Subong Bombo Daniel, wala pa kita sang report that casualties, no, missing or injured because of the typhoon or the tropical depression. Sige. Dok Kilian sir, salamat gid si mga oras. Yes, Bombo Daniel, kag sa ngalan sang aton nga PDRMC Chair, Governor Bong Lacson, madamong salamat kag mayong udto sa tanan. Okay, nabatya mga kabayan si Dr. Seafard Gerhard Kilian, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division, ang nagaunay man dito sa command center dito sa May Panaad Park and Stadium, kay nagahulat nagamonitor sa sining mga communication from different LGUs dito sa probinsya sa Negros Occidental nga nagadamol subong banwa ang pag inulan-ulan, no, balikan naton dugay-dugay ang antes naton na kuha ng dugang report ni Bumbuan may kantanan sa mga evacuation o kung mga evacuees diriya sa siyudad sa Bacolod. Balikan ko anay naman si Bumbo Carla May Defensor kaga parang maka-release man kita diri sang mga video, no, sa aton nga Facebook Live para makita man sa aton nga mga kauturan kung ano ang sitwasyon sang pila ka mga kasubaan diri sa siyudad sa Bacolod, no, kag ang tsikyaron naton liwat subong sa patrol kung ano kadamol ang ulan matapos nga nagpagwa sang alert warning mga kabayanan ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, no? Sa ilang advisory nga ginpagwa siniyang mga 11:45 ara kita sa red warning, no? Red rainfall alert kita diri sa probinsya sang Negros Occidental. So nagapakita nga nagabaskog ang pagtupa sang ulan. Amula ni ang pinasay subong niya sa mga pag-ulan kay waya sang hangin nga nag-intra mo. Kay way makita ya maigo diri sang bagyo nga si Agaton o galing ang gindulot niya lang sa aton ya amo ining madamol nga pagbubo sang ulan. Daw kag wala labot ya nga wala pa madula si bagyong Agaton, nag-abot naman si bagyong Kwan, si bagyong Basyang. Ayo, amo ni magabutong sa kay Agaton kag butungon niya ni para makuha sa aton nga Kwan land area ang ining bagyong si Agaton kag mag-ubdanay ni sila pasaka pa ibabaw nga porsyon sa pungsod Pilipinas. Mga kabiyanan, kuha na nato na report ni Bombo Carla May Defensor sa aton nga mga kabombo nga naga-monitor karon nagatutok hindi lamang diriya sa siyudad sa Bacolod, hindi lamang di sa pungsod Pilipinas kundi sa iban pagit nga mga kapungsuran, no? Igadulong namon sa inyo ang mga laragway, kay mga sitwasyon karon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Yara sa piyakalinya Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bangbadan. So sa pagalibot naton diri sa mga kasubaan diri sa Bacolod City, Bangbadan, di makita naton no nga dugataas na kitang level sa tuig bakit na wala gid puntat ang pagulan subong adlaw Bangbadan, no, nagahinay tapos mayra naman sa medyo madamol-damol naman nga ulan Bangbadan pero wala gid dyan hulaw ang ulan subong adlaw Bangbadan. So Bangbadan naginlabyan na nato no ang area sa Magsungay Bridge. So matama gid no ang daludo sang tubig Bangbadan mabaskog ang daludo sang tubig sa area naman sang barangay Alihis Bangbadan. So do boundary ini no sang barangay Takuling kag sang barangay Alihis. So dito Bangbadan timiyara dito nga gina kayo nga pika-pika
So sa subong ti wala ing sila nagkapatigayon sa pag-ubra bombadan no bangod nga ang tubig ati maano gid madalo mabombadan kag ang daludo perti ka kusog bombadan sa area naman sa barangay 40 ang dira balalapit sa may police station 6 bombadan. So dira malapad nga suba ginadara bombadan no. So ang flow sang tubig is medyo okay pa pero nataas ang tubig kag nalabot man ang panimalay sang pumuluyo sa barangay 40 nga lapit sa suba bombadan. So nakita man gani nato dito nga ang mga pumuluyo nga mga balay nila yes bombadan. Kung ibasi sa ginalantaw nato ginatamdan nga video gin forward mo diri daw kakululbaan sa sini mga aras sigat sang pangnagilistar no nga daw amat-amat saka ang tubig kag kabaskog pa sang daludo nya. Mo gani bombadan no pero ini makita nato nila panghignos ini sila bombadan di posible nga magasaka ini sila sa mataas ni bahi no sa area sa barangay 40 bombadan. So far wala pa man sa nagpangusisa kita dito wala pa man sa mga reported nga gin-evacuate ang area sa barangay 40 bombadan. So muna gina-alerto lang ini sila bangod nga nagataas ang level sa tubig sa mga kasubaan diri sa syudad sa Bacolod bombadan. Kag ang aton nga mga rescue groups naton na Bumbukarla okay lang man na nagasigi sila sa paglibot. So far bombadan di nagalibot sa gihapon no ang aton sila mga rescuers kay hindi mapaktan na bombadan no gataas ang tubig ang kunang level sa tubig bombadan. So mas mayo nga magalib ini sila diri sa area sa syudad sa Bacolod bombadan. Okay. Sige. So sa subong samtang nga nagalibot kamo nagtaho-taho ng ulan? Wala gid Japon bombadan. Hindi kita kambay nga nagatuaw-tuaw na bombadan no, nagatupa sa gihapon ang ulan bombadan. Wala kita may mabatsyagan nga wala di may matulog. Ay, ang bugali. Okay, by the way, Bumbukarla, samtang naga-report ka may mga nagapadala di sang mensahe sa aton nga comment section sa Facebook Live. Grabe kuno tong hangin man sa Sipalay subong no may nagpadala sa mensahe diri nagawaswas ang hangin dito do mabatyagan nila nga do may bagyo gid Bumbukarla. So bombadan ti mo ginabombadan no dapat nagidi sila preparar gid ni sila bombadan no kay hindi man kita gusto nga mayarat sang mga casualties nga may mga mayarat sa mga casualties sa bombadan diri sa area sang Negros Occidental. So kumagabo na gani bombadan ti preparar ni sila para mag-evacuate no para maging safe na ini sila bombadan. Okay, sige. Salamat gid Bumbukarla no timbre lang di ko may mga dalagko dra nga mga magkalanabo ginapangamuyo naton nga mapaiway ini or basi may magkalahalitan na magkala injured itimbre lang di sa gilayon para nga mapabalo naton sa aton nga mga katawhan na Bumbukarla. Bombadan na may na sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod ni si Bumbukarla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbukarla may defensor. Report gikan sa patrol padayon nga nagalambiyong kag naga-monitor man sa palibot ginalantaw kon may mga sige-sige ang pagsaka sa tubig sa mga kasubaan o kung nag-subside na ini. Ang ulan way gyapon naguntat no sige gyapon ang pagbubo alin pangilas ang aga hasta subong wala gid makapakita banwa si haring araw. Kag may ara time nga naganipis ang iyang pagbubo may ara man nga nagadamol. 3 minutos banwa ang nabilin ka magadangan kita sa tagna nga launa. This time ko naton ang dugang nga report upod sa kay Bumbo Ansindol Surilla ini maya kang tanan sa mga evacuation nga ginapatigayon man diri sa syudad sa Bacolod. Way kita sang may pwede basulon sa mga pagbinaha kay natural gid lamang nga magbaha kay perti ka baskog ang ulan kag wala nagauntat ang ulan inadlaw na wala sa untat di mo na ang tubig nga mag-ilig magdaludo alin sa kabukiran alang-alang tana punggan nga makasulod di sa aton nga syudad. That's why nga hindi lamang ang Bacolod na nagabaha, may pila ka mga area, pila ka mga lokalidad, cities and municipalities sa Negros Occidental ang ginbaha man daw anaw na gid gani mo. Inabangod sang mabaskog nga pagbubo sang ulan. This time mga kabayan ko naton ang report sa piya kalinya Bumbo Ansindol Surilla. Please come in.
Bombodan, kapin sa mga 300 na ni ka mga individual o kung mga 74 families ang sa pinaka-latest no, nga account or ginabantayan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office no ngayara sa tag sa iya ka mga evacuation center. Ini nga pamilya Bombodan nagikan sa Barangay Banago, Cabog, Villamonte, Alihis no. Ang rason sini kung naangayara sila sa evacuation center because ang pagbaha kag landslide jutay Bombodan no kay man sa subong niya Bombodan sige pag pagidyapon ang ulan bala hindi siya taman kakusog pero dumulo magulang lang siya sa tulo talitki no binabayi nga ulan na that's why gid siya gauntat. So according kay Dr. Maria Laarni Pornan, ang head sang CDRRMO nga ongoing subong Bombodan operation gid sila ya gatiyog ang ilang nga team ang ilang nga tawo sa pagdriyes aton sa syudad sa Bacolod especially sa mga lugar nga ginakabing nga yala sa danger zone no hindi gid Bombodan magkumpiyansa bisar nga ang ulan hindi ya tam-an kakusog no that is why ginapanugyan sa gihapon, halin pa man kahapon or isang tinalikdan nga adlaw sa mga pumuluyo diya sa may syudad sa Bacolod nga bantay gid Bombodan kag aligmat gid wala man kita sang storm signal warning pero maulanon gid tungod sa gihapon ni kay Bagyo Agaton no. Bombodan sa dugang iya nga pagpahayag pamatian naton si CDRRMO head Dr. Ana Pornan. Ang pinaka-latest is that Alihis, we have already 26 families or 107 individuals. Tapos, Banago, we have 12 families and 45 individuals evacuated in Banago Elementary School. So, we have verified Cabog. We have 30 families, pero wala sila nag-evacuate. Ginpatagaan lang sila food packs through sa Red Cross. Kay because of banning, hindi kita directly hatag sila. So, ginapaagi naman sa Red Cross. So, from time to time, habang mo sa kon earlier, Doc, nag-change ka mo data that is because... Yes, may mga gina-validate naton, tapos may mga magkasulod. So, may ara kita isa sa Isla, Purok Isla, Barangay Villamonte. We have 17 individuals with 6 families. So, possible landslide ang cause nga aging sila. Preemptive evacuation sila. Oo. Para sa sumong sa Isla Elementary School. Okay. So, basically, Doc, ang barangays na affected, nakitaan ko, 4. It's Villamonte, Cabog, Banago, and may ara pa kita Mandalagan, Okay. pero same man sa situation sa Cabog nga wala man sila nag-evacuate. Doc, ang tawag naton subong Doc, bali do operation, anong response ba lang ginahimo sa CDRRMO? So ara na ta sa response phase subong no kay ara na gid ang so every from time to time ang atong CCTV ga monitor siya. CCTV room that is the operation center. So every 2 hours may ara kita forecast. So may ara sila report no that is 4 8 o'clock 11 sa gabi. Pero subong Doc, manotis natin, di ba, buhay gid nag-untat ang talithi, pero duway man gid dapat kahangawaan ang hindi pa ta kahambal no because ang aton nga tropical depression na agaton is hinay gid ang yagiho so wala pa siya nagwa. So may ara pa kita isa ka system ang nagakos pagid sang ulan no ang trough natawag. So gadala siya sang ulan. That's why kung mabatian naton ang Iloilo or Panay is already flooded. Although nga ang aton nga signal number 1 is only sa southern portion of Masbate, sa Samar kag Leyte, kag northeastern portion of Cebu. Kung tanong naton wala gitaya signal. Doc, may suspension of classes sa gihapon? Yes. Ang classes, especially those with face-to-face, nato naman nga for suspension. Di ba kahapon? Yeah. Depende sige lang. Then, depende sa mga school heads kung ang ilang module nga giving of module is suspend man nila. Depende sa area nila. Okay, Bumbuan. Bombodan siya naton siya Dr. Pornan no sa CDRRMO. So padayon man na ang suspension of classes. So amo na sa gyapon ang mga kauturan naton mag-aligmat gid Bombodan kay
amo na gani no halin pa man kahapon dinalikdan nga adlaw sige yung pagpulo panalithi although nga hindi magi siya amo na kadako ang epekto sa aton diri sa may syudad sa Bacolod no. So Bombo Dan amo ni so far ang update report. Sa subong, yes. Sa subong wala pa man sang latest nga ginapagwa man nga advisory si Dr. Pornan considering nga doon nakabaton ka pa siguro sang rainfall warning doon nakita sa red kay ginado orange pa man lang to. Oo, actually kahapon nag-red naman gani Bombo Dan. Ang ini nga the red ni iyan isang DRRMC pero kahapon pa lang ga-red na ya ang Bacolod, ang Negros Occidental, Bombo Dan. So that's why nga operation stage na sila. Why na sila sa mga monitoring operation na sila Bombo Dan. Nagligad ni Mr. Jomario Vargas. Yes, correct na Bombo Dan, no? So operation na gid na sila Bombo Dan. So that's why nga hindi gid dapat ya magkumpiyansa ang aton iya nga mga kauturan, no? So Bombo Dan amo ni so far ang latest update naton nga badulong sa para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia na batyan ang report may kantanan sa sining monitoring man gihimo karon sa syudad sa Bacolod kag mga evacuation nga ginapatigayon matapos mga kabyanan nga nagsigi-sigi naman ang pagbubo sang ulan no diri sa kabukiran na bukid nga bahin sang aton yang probinsya kay bisan hinay lang ang ulan sa syudad. Kung basko ang ulan sa bukid, maapektuhan man kita gyapon kay nagabuslog ang tubig diriya sa mga kasubaan naton. Ti plus pagid ko magbasko ang ulan, ati may pila ka mga porsyon nga nagasaka-saka man ang tubig, no? Okay, sige. Mabalik kita Banwa sa dugang pa-report ni Bombo Dennis Rubica kag tinguan man naton nga ma-interview karon ang Chief of Police sang Banwa sang Inubaan. Makuha kita sang update sa ilang investigasyon sa sining pagpatay, pagpanglutang sa isa ka maestra kag iyang bana, kag paglutang mga siya kong gilingon sa suspitsado nga isa ka principal, no? Hibalon na karon dugay-dugay ang dugang pang nga detalye sa Santos investigasyon sa aton mga kapulisan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan Joy Bacolod. Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bomboana Isauto 19 minutos na nakaligid sa tagna nga launa. This time ko na ito na report ni Bombo Dennis Rubica sa piyakalinya. May panawagan si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga LGUs. Bombo Dennis Rubica, please come in. Sa bumudan sa gyapon sa atong pagbantay sa bugos sa aton nga probinsya ati bumudan sa gyapon ang pagtupak ng ulan do ay pag-adjusting untat as of this broadcast inagali bumudan nagkapan pa kita nagka red rainfall warning pa ang Bisaya Western Visayas at Negros Occidental Bombo dan sining adlaw dugang mga LGUs ang nag-anunsya sa pagsuspender sa trabaho kag klase. Sa ilatag sa mga local government units, may mga LGU pa nga nag-extend pagid sa suspension sa classes kag trabaho sa ilatag sa mga LGU. Kay kapon buta kadamo naman si mga LGU natin nga report na bangod sinimulanon kag bagyon nga tiyempo naton ti wala trabaho, wala klase. Subong adlaw bumudan Abril 12 yung Maylan City nagpaga sa executive order para sa kay ilasin nga mayor Mayor Tongson executive order number 22 o executive order number 2022-21 suspending sa classes all level public and private school kag subuman trabaho dira iya sa may syudad sa Mamaylan subong adlaw Abril 12 kag Abril 13 buwas nga adlaw Bombo Dan ang Ibi Magalona subong adlaw pag kay Mayor Marvin Malacon nagapagawa sa nga mando suspension ng classes in all level private and public kag trabaho sa munisipyo subong adlaw extend ni kagapon mo naman niya napagawa sing iyon way klase way trabaho subong ti another iyon ma extension as of today das banwas Ibi Magalona ang syudad sa Cadiz bumbodan sila pagaman sa order kapong ti way to klase kag way trabaho subong niya based sa order sa local government sa Cadiz ang mga work on site sa government and private offices dito sa may syudad sa Cadiz balik na subong adlaw Abril 12 pero sa gyapon ang klase sa syudad sa Cadiz suspendido subong adlaw. Ang Victoria City extending man sa suspension bumuda executive order number 9-A extending the suspension sa classes in all level private and public subong man ang trabaho sa mga public kag private dito sa Victoria suspendido man subong adlaw sa gyapon Abril 12. Ang San Carlos City kung actually mo na report ng dating ng gamay landslide sa San Carlos City. Ang Escalante City pinaka-latest nga nagpagas ng layo sinigila mga ugto ang Escalante City Executive Order number Mayor Biboyap Executive Order number 006 suspension of classes in all level public and private today April 12 Bombo Daniel kay may balanta ang Northern Negros daw mo gining bulwat karon sa madamol nga pagtupa sa ulan kumpara mo sa Southern Negros Bombo Daniel. So may ara man sa panawagan para makaroon sa apelasyon si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga LGUs naton sa mga pumuluyo ng kung dapat lang man nga suspenderon kag tato ng klase trabaho sa ilatag sa mga Banor syudad mas maayo na gilang para safety man sa aton sini nga mga kauturan ng mga trabante kag mga esunte kag sa Vice Gov Ferrer nga isin nga opisina upod man sa opisina ni Governor Eugenio Lacson nga ara gate may mga ginapadala ng mga bulig sa mga utod naton sa Negros Oriental
nga nabahaan na since paghapon, Bombo Daniel. So kani kay Vice Gov Ferrer nga ti niya kung may mga harap pag dapat buligan nga willing kita iya sa opisina no paybaloon lang no kay magapadalagid sila sa nga bulig no sa utod naton yang nafiktado sining bagyo nga sigaton nga naton ti may mga pagbaha, may mga evacuation na kaga sinato man mga suspension sa klase kag suspension sa trabaho. Bombo Daniel. Mamatian ta ang apelasyon panawagan mensahe ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Muning Chimpo kilanlan i-suspenda na yung mga kumiyara mga klase and then sa mga obra sa mga municipalities and cities kag even gani ang amon nga sesyon subong ginpaano ko lang mag virtual lang kami anay kay nag-advise ko sa mga board members nga bantayan Manila ang tagsa-tagsa ka distrito nga kundiin sila na natuon kag well of course i-instant kung anong mabulig naton kay may ara na kita nga ginapadala sa mga areas nga daw nagbaha nga may mga evacuation center sila kag may mga evacuees so ginpadalaan tato sa mga relief goods naton. So mayo man ang monitoring, mayo man kay kami ang diri sa probinsya kaupod kay Gobernador Bong Lacson kung ano ang ma-instant support naton sa aton mga constituents. Mamuda mo to ang kabahay no sa pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. So virtual na ang sesyon nila mas bungapon kasi iba ning mga member from 1st district to south to 6th district ilay libuda mabudlay mag travel para man mabantayan nila sa mga distrito no. Virtual ang sesyon sa ning hapon kag sa bumuda ti sigapon ang aton nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Council padayon man nga monitor na nagakolekta yapon sa mga data sa tagsa ka mga city and municipal disaster risk reduction management offices no sa pag hatag o pag-ibalo sa up to date real time nga mga senaryo o sitwasyon no sa tagsa aton nga mabanwa nga syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa mga dapit naton ka mga update mga balita naton gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, no? Do nagasulay man si Bombo Dennis sa ulan, subong samtang naga-report, no? May kaitanan sa sining sitwasyon sa pila ka mga kabanwanan kag kasyudaran diri sa probinsya sa Negros Occidental. Dugay-dugay mga kaibigan, mangingkaupo natin si Police Major John Ganzon, no, ang Chief of Police sa Banwasang Hinubaan, daw medyo busy pa siya, no, kaya para makuha natin ang latest ding investigation. Kay kadamo din sa mga comments sa Facebook, sa sining kamatayon sang tatlo, may arap pa ganito nagasilingan niya, basi may nagpatay niyang lain, basi gimpang tiro ning tatlo. May armang siling siya hindi ang principal gid kag kung ano-ano na lang ang mga nagagulwa subong investigasyon sa social media. Daw dasig pa yang mga marites kaysa sa mga investigador, no? Ang mga marites grabe ang magtipon sa mga impormasyon mo. Galing kay ang problema lang sa mga marites kay hindi lang galing accurate ang ilang mga investigasyon kay kung ano na masagap sang ilang nga dulunggan nga daw antena daw parabolic antena bla sus gakwa na mo pertika anting sila pa matinan mo pagkadugay-dugay itiwis-tiwis na laki ihutik to siya sa muni daw una pa sila investigar sa mga kapulisan, no, ang mga marites pero diri dapat kuha naton ang official nga resulta sa investigasyon sang aton nga mga kapulisan, no? Ilabi na dito sa Banwasang Hinubaan kay dito ni natabo ang insidente. Kag siyempre nga aton nga mga investigador hindi man na basta-basta magkuha lang sa isa ka informasyon na saya isa lang ka individual kundi tanan-tanan nga mga posible nga mga informasyon tipuno na kag i-figure out kung adong insakto sa mga informasyon kamo na kag ano ang pinaka lapit daw sa kamaturan kay hindi mo naman to ma-interview ang suspect kay patay man, no? Sige
Ara sa kalinya si Mayor Ernesto Istrao, no? Sa Banwa sang Inubaan. Kuan nato na bisang pinakalitis to sa yaman abing nabato na nga information kag sa investigation nga ginakandak sa sining kamatayon sang tatlo, principal, isa ka teacher kag bana sang teacher nga nagkakalamatay, no, sa shooting incident. Nga sa din ang suspitsado mo mismo ang principal nga nag-suicide man kuno pagkatapos. Sa kalinya Mayor Ernesto Istrao. Sir, Mayor, mayong hapon. May nga po da sa imo, sir. Kag salamat sang tiyon nga ginhatag mo man sa akon, no, nga makapalayag kita. Actually, bilang mayor sa Banwa Sinubaan, ginakasubo ginato nang nga wala naton ginapaabot nga mo nga mga sitwasyon. Kadamo-damo sang ginatubang tang mga problema. Kag amo pa ning natabo man sa dira sa aton mga manunodlo kag sa aton isa ka principal sa Oybico National High School. Actually, hindi kita makapagwa sang ano kung ano ang natabo, kung anong ginhalinan. Mahulat kita sa investigasyon sang kapulisan kay ginudiran ko na nga akong COP, ang Chief of Police dire sa Banwa Sinubaan. Kag of course kinahanglan ma-request ang suko para kag mahibalaan gid naton kung ano ang ginhalinan gid nga gintiro ang isa ka manunodlo kag ang bana sang isa ka manunodlo kag mismo man suno sa aligasyon nga nagtiro aton abyan kay ti amigo tani kag ano ba lang inang kanami malang sining klase principal kag oo inang malipayon bla ano na daw hindi ko magpati nga magamo sina nga sitwasyon pero ti amo na kung kaisa bla ko nang yawa ara na sa aton ano na amo na nga mga panguna kag mga solsol sa aton upod sa mga marites da siguro na impito na no sistema. Amo gani Mayor, bali ining principal mga pila na ning edad niya, Mayor? Mga sobra na ni 50 anyos ang ano na. Mga siguro mga ara sa 54, 55 ang okay. edad. Ini mag-asawa niya, hubin pa man eh? Actually hindi ko pa gani ano na kung hubin pa sino na kay ano na inang kung taga-diin din siya nga ano na nga maestro-maestra. Kaya muna siling akong ginahulat ko pa ang report sa aton kapulisan dire. Ginahambal naman ko sa ano sa aton pulis nga hindi kita magbuhian na isang istorya kay kinahanglan ma-coordinate kita na sa DepEd kinang isa lang bala ka ano na isa lang ka anggulo ko isa lang ka report nga ano ni kay kung maglain-lain na karon ang problema ang both sides na ang pamilya sina karon ano ni ma-react na. Oo. Oo, ma-react na. Man. Mayor, bali ano ni siya nga eskwelahan? Amo ning high school dra sa inyo sa Banwa sang Hinubaan? Isa ining National High School. Ginatawag na yung pangalan siya is Oybico National High School. Oybico National High School. Okay. Kagina pagkatabo sa sining insidente, may mga nagaginuwa dayon nga mga information. Kaya mo na gani siling ko gani magulang mas dasig pa abi magpagwasang sang investigasyon ang mga marites kaysa mga investigador. Ang informasyon nga nagwa diri nag-trigger kuno nga daw suya ining principal kay daw may complaint kuno gin-forward sa 8888 kay daw amo ni ang ginsuspitsuhan niya nga nag-forward ang ining nasambit nga teacher kuno Mayor. Yes, daw mo man ang ilang info nga ginhatag sa akon. Kag kabalo ko nga si Principal Warren Escosar may ano na gin-order ipadalan siya sang sumon isa ka halin sa ititet nga sabto niya within 5 days. Ti damo to sa mga aligasyon sa iya ti medyo ti damo-damo man na siya sa mga teachers sang Oybico National High School mo. Ginpatipon niya na amo na ginpatipon niya tanan nga mga teachers niya kag ginpamangkot kung sino ti kabalo kang ititit ya gabaton lang na bisan way ngalan mo. Oo. O ti ginapakuan niya kung sino nag-complain siya Ti wala man sa mga ko siya mismo naninguha nagpakwa pagi saya nga leadership kag mano na kung sino to ang nag-akusar saya. Kag ining gintiro ginaligar nga ano na amo ni ginaligar nga amo nag-complain saya. Siguro way sa ka hugong siya ko galingon. May mga armas yang lisensyado, gingamit ya. Di amo na, no? Pero hindi ko na magpadalom gid sila kay
ibaluon tanay base sa report sa pulis. Oo. Bali ining principal sir, mayor, bali taga-dra ginasinubaan. Actually ang ginikanan sini taga Sipalay. Pero ining nga bata ni sa akon ko gini kay sang una sang negosyo pa ko mga kasabatan ba karabaw kag baka ginasugo ko pa ni nga ang mga binakal namon kaya tatay sini upod ko sa negosyo ginasugo ko pa ni nga ikarga na sa salakyan ang binakal namon karabaw kag baka mo. Tapos ulihin lang nako na bala na nagmaestro na di sa Hinubaan sa Buluanga National High School kag nag-TIC siya nang naging charge kay ti ga-upgrade man siya mo masteral hasta nga na full pledge gid siya nga principal kag na-assign siya dire sa may Oybico National High School. Okay, ang Oybico National High School, mayor, sa din siya nga barangay? Sa Barangay Puok, Hinubaan, Negros Occidental. Barangay Puok, Hinubaan, no? Ining si ining principal mayor, ano ni may mga kabataan naman nila, kung ano yung kabataan niya? Yes, may dagko ng kabataan sini, may mga professional man. Pinakabilog kabataan niya sa pagkibalo mo, mayor? Daw, hindi ko lang maano na kung ano na pila kabilog kabataan niya, pero daw basta may mga bata na siya kag isa sini inang gahampang sa archer gani. Okay. So bali sa subong diri naging isa nag-star sa Hinubaan. Yes, sa may Barangay Bulwangan. Sa Barangay Bulwangan. Okay. So ano ang pinaka-latest subong ginhimo sa ning mga bangkay nila, mayor? Ang order ko sang COP, under sa kamansang ground commander nato ng COPD. Ang aton chief of police, way niya naging galaw da antes nga mag-abot ang soko. Tinaluoy na ko gani kay ara na sa kon ulanan. Uy, amo gali? Oo, ti soko ginahulat. Nga makalambot ti Sinubaan para maareglo na, no? Ay hindi man ni hapos kon hindi man ni lograhog nga hitabo ni kinanglan mangita tas ang isa ka ayun siya nga mo ang maka ano na kagang soko ang ginahulat naton. Okay, oo. Sige. So masyado ka hinali ang ini nga mga insidente, no, kag daway ginaton yang mapaktan ang hindi ginaton mapatudan paminsaron sa tag sa tuod, no. So ano na subong imo nga mensahe, mayor, sa mga parents kag estudyante kay hindi ba daw gin-suspend anay ang kwandra ang klase kag ang pagsulod sa mga manunudlo da sa eskwelahan? Yes, suspended ang kwan pa naton klase di kay wala pa ta ka face to face ta. Ako lang mahambal sa aton mga pumuloy sa Banos Sinubaan, hindi lang na kita komentar negative positive kung anong nadangtan sang aton mga utod nga hinubanon. Ang aton lang labi na gid sa mga teachers man da sa Oybico National High School padayon lang ang pangamuyo kag ang mga pamilya aton man gina na nga may nahon lang ini tanan nga mga hitabo ni kag pahito ni siyang yawa mo. Iya sang yawa ni nga pahito ti kun kita yang magpagamit mo sa yawa ati amo na gakalatabo kag sa ulihi ang hinulsol hindi naton ang paghinulsol grabe. Ang hinulsol ulihi na kag ang hinulsol hindi na siya maka-compensate sa kabuhi nga nadula. Yes, so amo na samtang may pwede pa mainat ang aton pagpailob lang gid anay. Pailob. Amo gani man. Anyway, Mayor, kumusta da kumusta da ang sitwasyon subong? May maglain tayo kita sa Tubico. Kumusta subong ang sitwasyon sa Hinubaan niya sa bahin sa sining paglain sa panahon? Okay na da subong? Subong daw hindi gid guro okay bobo kay nang maulanon kadugay-dugay hindi mo lang mabalan mahangin maulan tiya mo na ginapandaban man naton ang tanan nga mga pumuloy sa Banos Sinubaan magaligmat alerto kag kun hindi na maghulat nga na kay duha na ni kadlong ulan-ulan bot singon nanduta nagumok na niti ang landslide ang baha kag tikon may tsansa nga daw delikado gid balhin dayon kay may mga areas na tanga gin-designate nga aton evacuation center. Halos ang tanan ng mga barangay officials napadalan ta naman sulat nga kinahanglan mag-alerto kag mag-monitor sa ang ilaman nga barangay kag hindi na maghulat sa gamitang inyong abilidad, gamitang inyong discernment na hindi na mag-order pa kung daw delikado withdraw ta dayon sida area kay agod nga
hindi kita magpareho sa ibang nga lugar nga nagkalaanod tungod kay di pabaya-baya lang. Okay, sige Mayor, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Salamat. Okay. Okay, si Mayor Ernesto Istrao no, sa Banwa sa Ginubaan. Ginulat pa ang investigasyon no, sa suko. Way pag-abot ang suko hasta sa Subong. Dito kay hindi pa ma-retrieve ang inyong mga bangkay, makaluluoy man nga dito gyapon sa area. No, samtang wala pa kaabot ang suko. Ti dapat sa mga suko nga gawon nyo man kay kaluluoy man ining patay na ni tapos ara lang hindi pa mahimos kay hindi pa matandog samtang wala pa kamuya nakaabot no 38 minutos ang nakaligad sa tagna nga una diri sa tula pangalagad sa platuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Mga kabyanan, i-try na to na ang Chief of Police no si Police Major John Ganzon no kay basi may ara naman siya sang latest sa investigation. Ang ila siguro initial lang ni kay ginulat pa gani ang suko sa pag-process sa sining investigation sa sining kamatayon sang tatlo. Ang principal isa ka teacher kag ang bana sang teacher. Tatlo gini sila nagkalamatay matapos nga pangluthang sa sining principal nga nag-suicide man pagkatapos ang insidente. Naglalain pa gini sigurong principal kay tungod sa mga kwan ba ning duldul istorya. Amo gini basta damo bilang mga marites sa palibot nga magduldul sa istorya. Di ini mga marites ni kung nagduldul kamo sa istorya kag kung ano pa mga bagay nga ginasutsot nyo man sa pihak. Inalibla karon kun hindi mapunggan sang concerned party ang ila siniblatyagon kag makahimo sang krimen. Ti ang kabuhi sang tawo hindi mo na mabalik once nga napatay ng isa ka tawo nadulan niya kabuhi hindi mo na niya mabalik masin kay naginulusor ko nga ang nagkuan nga makuto nagpati-pati man kuto nga nagpadali-dali man kuya sa akon nga desisyon kaya nga nakahimo sang nagluntad ang kangay sining nga krimen hindi mo na niya mabalik pa ang kabuhi sang tawo. May kun ano nga ambot kung ano yung mga hindi pa natin mapatuod gid kung ano gid ang istorya sa likod sini pero ang pinakalapit lang yang gintaod-taod nila subong nga nakapatrigger nga nagpangakig kag way na makakontrol sa iyang emotion ang ining principal amo to ang pag-file sang complaint sa isa man sa mga manunudlo dira nga nag-file dito sa 8888 daw kagin padalaan sang sumon ining principal nga magsabat within 5 days upon receipt sa sining complaint nga gin-file sa ilang opisina against sa sining nga principal. Ang principal nagalalain kay gin-filean sa sang complaint, gusto niya ibaluon kung sino nagkuan, gusto niya ibaluon kung sino ang nagpanugid to sa 8888. Ang isa lang niya sa siguro isa lang niya sa foul ball nga nangintikang sa principal kay ginusisa niya pagid kung sino ang posible nga nag-file to sang complaint sa 8888. Kung ginpabayaan niya na lang nakaginsabat ditong complaint sa 8888, way pa maglabot sa punto nga nakakomiter siya sang krimen. No? Kay may ara gini tao nga ma-complaint mo, no? Sige. So ara sa piyakalinya si Major John Ganzon, no, ang Chief of Police sa Banwa sa Ginubaan. No, sa piyakalinya, sir, mayong hapon. Sir, mayong hapon, sir. Si Bumbo Daniel sa piyakalinya. Sir, kumusta ang investigasyon dira sa sining nagluntad nga shooting incident sa isa ka eskwelahan sa Ginubaan, sir? Sir, ongoing investigation na, sir. Na-cordon tama ng area, sir. Kaya ginahulat ko ang Soko from province. Tapos initially, sir, ang pinakadetalye ito sang insidente, sir, ang involved is ang principal nga si Warren Escosar, tapos ang biktima to si Mrs. ang mag-asawang biktima, ang young teacher. Tapos, sir, ang kung sabihin nila si ang nagali to si patay to dispatch si ang Mrs. Mr. ni
Christopher Aroy, tapos ang maestra ni si Albarisa Troy. So, ang pinaka-initial nga ang gulo ni na nakuha namon din sa insidente ni kung nagtugan ni nga krimen is maestra ni is ma-file ni reklamo sa principal niya. So, regarding to do sexual harassment tong i-file niya tong reklamo sa diri sa amon. So, apan lagi na pag baton ho report kami shooting incident sa eskwelahan to tapos sa pag-verification nagambal lang ako ng investigador nga sir may ginaulat ko nga kanya nga maestra nga mareklamo tapos pagka balot na si sir amo na sir ginaulat ko sir nga mareklamo tani sa iya nga head ko. So paano yung reklamo? Nga sir, may something sa sexual harassment himo sa iya ng principal. Oo. So wala na akong nagpadalong na sir kay mostly basta concern sa women so sir. So sila na hindi na ako nagpamangkot sa pinaka kung anong klase sexual ng complaint. So pag responde na mo to so subong pinahulat ko pang coming naman ng SOCO from province para mag-conduct sa investigation. Prepare ko naman tong crime scene para naman pag-abot ng SOCO sa ilang investigation para sa documentation sa crime scene ta. So initially ang nagamit nga ramas to is shotgun kag ang ato nga suspect is after naging tiro yung shotgun ng duha ka biktima nagbalik siya sa salakyan niya then kinuha ito ang suspected kung 45. Amo maging gamit siya sa pagtiro sa kagulingon niya. Okay. May na-post abi sa mga reaction sa social media nga basi kuno ba may isa pagid katawo nga naghimo sang krimen nga pinamatay ito sila nga tatlo nga basi kuno hindi ang principal kay considering daw duha ka armas ang gingamit sir? Sir, hindi ko na sir confirm basta ang pag-abot mo sir sigurado sir ang base to sa testimony sang sa mga teacher to hindi ko pagin makuha sang complete ka details basta ang initially to they confirm na si principal nila ginlaot si teacher kay gintiro niya tapos tiroan niya to unang bana kay motor na tumbang motor tapos nalagyo si teacher sulod dito sa isa ka classroom kaya tiro tapos nagbalik siya sa lakyan niya kagang base na sa dito nga natabuan niya may strakete may sirado may eskwelahan mo so wala naman siyang ibang tong particular tapos kigina siyempre may ibang to ginanangingagaw responde kay layo sa station namon so may malapit to maritime unit sa PNP nag-assist sa amon gina so may ara siguro ginabasin spot sila nga naka-civilian is ang deployment ng operative kiti hindi pa ta sigurado that time kung ano klase shooting incident. So may intel to nga nag-una deploy base may nakakita siguro nga may naka-civilian nga may armas so rest assured mga tao namon to sir nag-una counter check sang report ng shooting incident hindi na manigar sir ang inubahan belong to 6 area so ang insurgency di taas sir kag hindi naman ta gusto nga matabo ang president sa binalbagan nga kung sawi hindi nagresponding ang tropa to na naambush sila so apang precaution naman sa part naman sir is nagpauna kami deploy intel operatives naman tapos coordination sa maritime to secure sang area to apan na mag-abot ang aton nga investigador kagang tropa tadi sa inubahan ng PS. Okay. So amo na ang istorya sir base may nagpandala may mga ibang to nga nakauna nga may mga armas so aton tayo sa tao para mag-clear sang dalan ta sa ma-responding nga patrol siyempre makbiko lang dala sir So amo na gali no bali may nakakita giman gali nga mga makatestigo makatestify nga ang principal na pagkatapos siya to gina-commit ang krimen
nagkuha siya sang lain paging armas kag lutang siya nga kaugalingon, no? Balihubin pa ni ang maestra, sir? Mag-asawa, sir, nasa 35 years old ang mag-asawa nga maestra, kagang banay niya. Tapos ang principal is nasa 56 years old, sir. Aha. Okay, so bali amo nagali ang istoryas na dra. Lain man to sir atong istorya nga nagagawa nga may complaint siya sa 8888 kag ang ginambal mo bag-ulang nga natalanan na nga mag-file sang complaint dra sa imo sa women's section ang ining nasamat nga maestra, sir. Sir, ang sa 8888, sir, hindi pa ko na sure, sir, kiti kung lang taon tala, sir, lain naman sa mga problema nga ginatubang sa principal, hindi pa ko naka-confirm, pero ang sigurado ko na, sir, is ang motibo sang insidente between isang mag-asawa, isang teacher kag isang principal, sir, is personal lang motibo na sang krimen. Sila nga personal nga aspect. Okay, amo to taning pag-file sa complaint do sa nga maestra nga way na sa makatigayon nga maka-file sa complaint kay tiya mo na ni natabo na ning krimen kagina. So regarding sa kung may harap pagid siya reklamo regarding sa iyang profession, so hindi pagid ko naka-confirm. Sigurado lang ko to sa shooting incident ka natabo between both victim and suspect. So amo lang to ang gulo ta, sir. Oo. So bali, sir, ano ni ang ideya abi or ang aton nga pag-figure out ano ni una nga nag-abot ng principal sa eskwelahan kag ginbantayan ining maestra nga idulong man siya nga bana, sir? So, i-figure out na sir, pero initially, sir, ang salakyan sang principal is nakapark naman daw sa buwa sang parking area nila. Tapos ang kaabot lang sang mag-asawa. So, there's a possibility na unang principal abot. Ginulat ya. Nga nagkuhan. Kaya bago lang dito kaabot ang mag-asawa to. So, ang muna any further details, sir, regarding sang update sang kaso, sir, research sir, feedback ko, sir, kay sige, no problem. Sige pang investigasyon to, sir, hindi pa man ni tapos ang kung ano ginang pinaka-detalye, sir. Pero wala sang commotion or wala sang paglalisay base abis initial nga payag sang naka-witness. Why na sang paglinalisay nga nagluntad additional na rin panglutang si ayning principal, sir? Mayara, sir, pero dali lang gid, sir, titigulpiada man lang, sir, no. So hindi pa man natin makon kung ano gid ang ginsok matanan nila nga duhat. So base nagulpiada ini kay ti asa to say na may dalang armas si principal, so wala na may himo ang biktima tawti, wala na sa sang kanda ingagaw ta nito kung din sa makover o kanti piada lang intiro, sir, mo kag hindi alang kay gini makasalbar kung shotgun ang gingamit, sir. Amo magani, sir. So sa amon, sir, part, sir, regarding naman sa kung may sir, basta klaro ta si bong, sir, ini maski license firearms, sir, i-check ko pa na kung license sa firearms ng suspect, kung butang ta license, sir, pero as of this period, sir, suspension ang permit to carry sa license firearms. So kung nabuwi man si sir, still liable sa gun ban kag ang kaso nga pagatubangon niya. So from this, siguro hindi nga makonsider naman nga sirado naman yung kaso kaya wala man tayo filean naman sang kaso kaya patay naman ang suspect, pero dito na lang siya mag-determine sa pinaka-motive na lang kung ano to. So ano ganun yung salakyan sa principal? Amuning do may litrato di, pick up nindi? Pick up na, sir, kay damo da ginasalakyan, sir, nga kingin pangingagaw ko na kordon. So iban to kuan man to nilalain na sa topic, hindi ta na pwedeng i-move gina kordon ta na ng crime scene. So ang iya na nangin lapit na sa salakyan, amo nang iya salakyan, sir. Okay, ang salakyan sa niya principal. Nabara. Sige, so ang mga bangkay subong, sir, by the way, way pa madakabot ang suko, ang mga bangkay ano lang daging pangtabunan nyo lang da, sir?
Oo, sir. Kaya ako naman naman doon, sir. Tapos, sir, naging police line naman naman to. So, kagina, pag paniningagaw na naman na pagwa ang mga tao, para makordon ng crime scene, may mga ebidensya pa ang pangitao na plus ng mga basiyo sang kanabla. Balang ang mga na-fired cartridge sa bla, basiyo. Kagang ako na. Tapos, din pang cordon na naman ito ginawa, para pag-abot ng soko is maturnover tang crime scene sila. So, kung may nag-leak mo nag-isang mga picture na hindi ta malikawan, nag-isang mga naglabay, nag-isang nag-picture. Pero sa amon, hindi naman na ma-deny. So, ini-report na lang sa na na lang sa akin, mapasa mo kami sa official nga report naman sa hired quarters. So, yun naman ako makita kung ano pinaka-findings, sir. Magani, ang bana, sir, may idea ka kung anong obras ang bana sini maestra? Initially, sir, call center, sir. Sa call center yung trabaho. Pero sa din siya nag-duty sa daman sinumaan? Pangayaw na sila di, sir. So, ikuhan ko pa na, sir, kiti ongoing ko man investigation na, sir. Actually, gahulat ko di sa soko kay sugaton pang soko sa boundary. So, ato to ang investigador sa subong kagang ibang tropa nag-secure sa crime scene para hindi na ma-control ng mga tao, takit ang mga tao tagla sa palibot, para malikawan ta na magsulod sila sa crime scene, sir. Okay, sige. Lastly na lang, sir, bali klaruhon ko lang, no. Ang bana ning una ginlutang, sir, no, tapos daw ginlagas siya ni ang maestra kay daw naglagan pa ni pasulod sa classroom. Yes, sir. Okay, sige, kag pagkatapos niya itong pinanglutang, muna itong pagbalik niya naman sa salakyan, kaya nagkuha sang isa niya karmas ka mo nagtiro sa kugilingon niya. Yes, sir. Sige. Okay, sir, salamat din si mong oras, kag mayong hapon sa liwat. Yes, sir. Thank you, sir. More power, sir. God bless, sir. Okay, nabatihan mga kabiyanan si Police Major Jan Ganzon, no? Ang Chief of Police sang banwasang hinubaan, timayo man si Sir Ganzon, kay at least nakatag sa initial ang investigation ginapatigayon nila mga kabyanan sa sining shooting incident na nagluntad dira sa isa ka National High School dira sa Banwasang hinubaan nga involvado ini sa isa ka principal kag isa ka teacher kag ang bana sang teacher. Tatlo gid sila ang nagkalamatay sa siniyang insidente. So ang dugang pa sa nga mga detalye mga kabyanan kag update sa investigasyon, santo naman niya sa investigasyon sang Soko, mabatian natin sa pila ka mga public affairs program sang Bombo Radio. Wala na kita sang nagakigong oras, di sa ito na pagpangalagad, updan na magita buwas, upod sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta radyo, Bombo! Tips agad malikawan ng insomnia.